Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 35 minutos na nakaligad sa takna sini nga sa 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto diri sa DOFM. Bombo Radio Iloilo ang flagship station sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Sabado, Setyembre 16 tuig 2023. Kagkaron sa aton sini nga Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 100 days to go na lang, kagapaskwa na. Sa gihapon, ini mo lagari mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Subong man ngadlaw sa aton sining mga kabombo ang Grand Draw sa Swerte sa Palengke 2023 sang Bombo Radio kag Star FM. May kabugusan sining 6.5 million pesos sa total prizes ang igapanagtag nationwide. Subong adlaw sa aton sini iyang mga kabombo aton na pagkilalahon ang mga maswerte nga tagdaog sa kada area kung sa din may Bombo Radio kag Star FM station. May guaranteed na prize nga 20,000 pesos para sa first prize, 10,000 pesos para sa second prize, 5,000 pesos naman para sa third prize, kag 5 ka consolation prize winner ang magabaton sang tag 2,000 ka pesos. Magluwa sina may special prize pagid kita nga 13 ka mga electric scooters. Ining e-scooter sa aton sining mga kabombo mabakod, madasig kag panigurado gid nga mangin mapinuslanon hilabi pa sa karon sining mga tinion nga halos tanan kita ang nagapanghakroy sa presyo sang produktong petrolyo. Gani sa aton sining mga kabombo may tiyempo pa kamo tubtublas 12 ang udto sa paghulog sa inyo sining mga entries. Sa mga gusto pa maghingaga, waswas lang sa paghimo sa inyo sining mga entries kay tubtublas 12 subong udto batunon panamon ang inyo sining mga entries nga igapanghulog. Hulog kamo direkta diri sa may broadcast center sa ground floor dira sa may Sky City Tower, Dalan Mapa, syudad sang Iloilo. May mga designated drop boxes kita dira nga magabaton sang inyo sining mga entries. Sa mga nagapanguna kag talagkuan karon nga mga balita, tutukan naton diri sa pagpalayag sang Bombo Hanay sa udto. Sangguniang Bayan na Petri Mañez na misinterpret lang sa ginpahayag nga statement tuhoy sa balaan nga humps sa idalom sang Ungka flyover. Naging istorya na ini sa kay Mr. Jack Kunlo kag City Councilor Sedfrey Cabaluna na tuhoy sa mga lihok kag subungan mga pamaagi kung paano makuha ining balaan nga humps. Balaan kay ti daw kasubong iyang untouchable inimo. Sa aton sining mga kabumbo kag isa man ini sa nagdugang dina sa pagpugok sa dalang investigasyon. Di kun tani sa aton sining mga kabumbo hindi iya kamatumatong aton sining kapulisan nga panghusisa kag aplastar sang nagakaigo sini iya nga investigasyon now. Sa aton sini nga mga kabumbo nga kinanglan pagid iya nga maghulat sa mga himata ko ng aton sini kapulisan, no? Pwede man lang iya makapatigayon sang nagakaigo sini nga investigasyon. Total may mga nagakaigo naman dira nga dokumento, at the same time may ara man sang mga mahambal naton ti naghatag sang ila sini iya nga mga panaysayon na tuhoy sa ila na himaluan, no? Sa sining istansya massacre. Sa pihak kabahin na Banwa, barangay official sa San Isidro Haro, nagakangawa kay basi kuno iya magbinalusay ang magtimbang sini iya nga grupo, no? Nga kun sa diin sang damlag lang may isa diri ka punsukan sang grupo sang pamatanon nga nagasakay karon sa isa ka di pampasero nga salakyan daw kasubong nga di mga piranha lang nakakita sa ila sining nga klanunon. No? Pinunsukan nila, tinipunan nila, pinulihan nila sa puti ang pasahero, no? Sa sulod mismo sang public transport.
ang biktima wala nagreklamo, wala man sang blatter sa police station, wala man nagreklamo sa barangay. Di nagakangawa karo mga barangay official base kuno magbinalusay blahaw. Tiyan mo ning hambal gani nato na banwa kon mga mo siniya nga mga senaryo nga ang agrabyado wala nagreklamo sa aton sin motoridad, may plano gid ini nga magtimalos. Sa dugang pa nga mga balita, groundbreaking ceremony sa Iloilo Terminal Market kag Iloilo Central Market, pati gayunon sa masunod sini nga semana, Mayor Jerry Treñas ginkalipay ang pagsugod sa nga proyekto. Subong man Comelec Region 6, wala pa sa nga may nabaton nga complaint versus sa premature campaigning sa barangay and SK elections 2023. Di kon ang mga taga-commission on elections ara lang dira sa ila sining opisina, hindi sila magpang husisa, maglibot-libot. Definitely why gid siya nga may magalapa sa premature campaigning nga ginatawag Pero may mga impormasyon na kita diri banwa, no? Nga kung sa diin kuno may ara sa nga tagtaganay sa nga ayuda. Hindi na kuno ya incumbent barangay officials ang nagaatubang. Kundi ang mga nagapapili na, no, sa palabuton sining Oktubre 30 sa barangay Sangguniang Kabataan Elections. Pila ka mga impormasyon naton sini nabaton tuhoy sa nasambit sini nga hitabo. Tapos may nagahambal pa kuno, amo ni ang mga kandidato ta, buligan nyo gina. Sa pihak kamay na Banwa Fuel Subsidy, nag-umpisa na nga ipang-release. Unang mga nagkabaton ang mga old card holders. Dugang pa nga mga talupang doon nga mga balita diri sa Bumbuanay sa Udto, istoryahan naton, no? Kay ang Association of Taxi Operators in Panay sa aton sini nga mga taga-Palamati may ari diri sang pahayag, no? Natuhoy man karon ini Banwa sa sining pagpanugyan sa mga miyembro kag drivers nga dapat magrespitar sa ila siniya nga mga pasahero. Ini kasunod sa insidente na nga nagaluntad sa tunga iya sang taxi driver kag sang pasahero. Nahitso naman to si nahitso naman to si atublang nga nagtalang kag ang call center agent, but mayara pagid siyang another incident nga konsiderin pagpangbastos naman iya sang isa ka driver sa isa ka pasahero. Sa aton sini nga mga kabumbo, ti ang Association of Taxi Operators in Panay, ti hindi man lang sini nilaya pagpabayaan kay man mapiktuhan sini ang ilaman karon nga negosyo sa bahin iya sang taxi fleet. Sa aton sini karong matag Palamati, amo ni madalagkuan mga balita, issues kag impormasyon nga maging sentro diri sa palatuntunan na Bumbuhanay sa Udto sa DYFM Bumbo Radyo Iloilo. Ang oras naton 44 minutos na ang nakaligad sa takna sining alas 11 sa mga kabumbo naton. Subong adlaw hiwaton karon las 3:30 sa hapon ang Grand Draw sa Suwerte sa Palengke ng Bumbo Radio at Star FM. Bali-baling pa-premyo na, may kasya siyahan pa. May tiyempo pa kamo, may 15 minutes pa sa paghulog sa inyo sining mga entries. Hingagaw kay ang sikrito sinadire, pero bukas naman iya tanan. Kung madamo imo sining entries ginulog, dako man ang imo sining tsansa nga ikaw ang magabutan o kon magadaog. Sa mga kabumbo naton, hindi gid magkalipata, review kita base sa sobra mo kadali-dali na balag karon. Lain ang imo sini nga proof of purchase masulod sa imo sini nga sobre. Ang mga proof of purchase naton, amo iya ang masunod. Efficacent oil, trusted ginhawa for sleep problems. Isa katakop sang efficacent oil in any size and variant. Manami gini gamiton, no? Matapos ang malawig nga adlaw sang trabaho, kurisado medyo nagapalangalay imo sini nga likod, balikawang, butkon,
no? Medyo nagalingin-lingin ang imo sini nga ulo, nami gini makabulig sa pagpahuway, no? Para nga mangin kondisyon naman sa masunod sini nga adlaw nga trabaho ang efficacent oil. Nor broth cubes gawing meaty sarap ang tinolang manok, no? With nor chicken cubes. May sarap ng isang buong manok na matagal pinakuluan. Pero hindi lang ni manok kay may nor chicken cubes, may nor pork cubes, may nor beef cubes, may ara na isang nor fish cubes. Sa aton sini nga mga kabumbo, hindi kaginiya sala kung naluyag mo man nga ma-impress ang imo sini iya nga ginapangulyagan, hagara nga magkaon. Pero sa kamahal subong iya sa mga balaklon, lutuin siya. Lutuin siya. Lutuan mo siya sa nga sinigang dira karon nga bangros o sinigang nga tangigi o kung sinigang nga baboy or lutuan mo siya sa nga ano ganina nilaga ba bumbo brinan bla. Ano ganing other terms sa nilaga inang ginagamit bla inang mga mayara sang tawag siya ni may lawas-lawas na bla. Lutuin siya ini gani luto kadira sang mga paborito ya sining pagkaon gamit ang nor broth cubes. Hindi ka gid iya magsala, sigurado ko mabilib gid sa imo ang luyag nimo iya nga ma-impress ginapangulyagan mo o kon medyo nakasala ka sa kay asawahol mo, lutuin siya para nga hindi na magdako sa la mo. My goodness, sa aton sini mga kabumbo, isa ka empty packs ang nor broth cubes or nor cubes in any variant, pwede na nga mangin entry. Orokan maayos ang buhay mo, isa ka sticker kun kupon sang Orokan nga may bombo promo title kada weekend bla, no? Kada weekend i-train mo imo sini mga kabataan nga magpanghimo sang ila sini nga mga gamit, ila sini mga hampanganan, ila sini nga mga bayo. Ti mas organisado ang isulod sang panimalay kung magbakal ikaw sang Orokan nga organizer, no? Mabakod iya ang balde sang Orokan, hindi niya basta-basta lang mabuka, bisan lapdos pa sa taluntod mo. Kabo, any plasticware made sa Orokan sa aton sini mga kabumbo, panigurado mabaskog ina. No? Mabakod ina, magatiner ina. May tsansa ka pa nga magdaog sang 20,000 pesos, 10,000 pesos, 5,000 pesos o kon e-scooter. Now, speaking sang linuto, kung gusto mo ya simple lang nga lutuay, ang pinakasimple pero pinakabantog nga lulutoon gamit ang Silver Swan soy sauce kag Silver Swan sukang puti. Why na sang liwan, kunti adobo. Nami guro mag-adobo ay subong, no? Pwede ka pa kahingagaw, adobo nga manok, adobo nga baboy, may araman sang chicken pork adobo. O kon hindi gani, beef steak. Ang migo ko ginpamangkot ya ko sang nagligad. Siling niya sakon, siling niya kabalo ka magluto beef steak. Asikuti kabalo. Simple lang na gamiti lang ka Silver Swan sukang puti, sarap asim. Silver Swan soy sauce, walang labis, walang kulang, nalinamnam. Isa ka empty stand pouch or paper label sang Silver Swan soy sauce ukon sukang puti, isa na ka entry. Subong nga ang tsimpo, medyo hugtanay pa ha, pero nagalabot sa punto nga kung kaisa iya banwa, daw kulang gid katama. Tikon may alahas ikaw dira, pwede mo gini na madala kag iprenda sa R. Florete Pawn Shop and Jewelry, your diamond and the pearl house. Nagahilapit naman subong banwa ang Disyembre, no? May mga okasyon, may mga birthday, may mga anibersaryo, tikol may selebrasyon dira, kag gusto mo pagin mangin memorable ang tawag siya ni ang isa ka celebration, hindi lamang kay magpamerinda ikaw sang imo sining alahas, magprenda ka sa alahas mo ti may kada 100 pesos kapag prenda mo may isa ka nagka-proof coupon, R. Florete coupon, no? Sa mga celebration naman sa aton sining mga kabombo, no, bakal ka dira sang rilo, alahas or pulseras, kulintas, aritos, basta maka 100 pesos ka lang, may R. Florete coupon ka na dayon, ti pwede mo na mapasakop
Sa aton sinima kabombo, sa swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM, pananglitan magabutan ikaw sa major prize naton, sa guaranteed prize naton, makabawi kagin. Pwede mo to iyang magawad ng ginprinda mo nga alahas. Sa aton sini nga mga kabombo, ti waigid sang waigid likday sila dire. Basta mapisan ka lang mag-obra sang imo sini iyang entries, dako gini ang tsansa mo sini nga magdaog. Magluwas sa cash prices naton sa nasiling na kagaina, may 13 ka mga electric scooter, e-scooter bilang prices, special prices ang aton sinigipadagtag sa 4 ka rehiyon: Luzon, Visayas, Mindanao kag National Capital Region. But silingon ang 13 tungaon ni siya. Sa Luzon, 4, sa Visayas, 4, sa Mindanao, 4, kag sa NCR, 1. Diri sa Visayas, may 6 kita diri ka area sa aton sini magkabumbo. Gani, pangamuyuan tagid, pero makabulig man ang pagpangabuyo, galing ang panagupdop ang vibration kuno may taga Iloilo gid nga madaog sa electric scooter mo. Ang electric scooter nga dani, timing gid ini sa subong nga panyimpo, nagsaka naman presyo sa produktong petrolyo. Next week masaka pagid. Ay maan ka dya. Ti ko nagatipid ikaw sang gasolina kag pamasahe, timing gini ang electric scooter mahapos gamiton, user friendly ini lang ka user friendly, eco-friendly pa, makabulig sa pagbuin sang air pollution. Bisan nin nga magkadto, mahapos dalon bangod nga foldable, foldable sini bot sila pilo mo bla gani worry free ikaw sa dututanay kag traffic jam. Parehas man kadasig sa pagpanagtag sa premyo sang bombo ang electric scooter nga ini. Nagalapot ni sa 30 kilometros por hora ang iya nga top speed. Kag 25 tubtob 33 kilometros ang kalayoon nga malaputan sang e-scooter sa isa ka biyahe. Gani sulit gid katama kung ikaw magabutan kag magdaog sang electric scooter. Kung nagakabalaka ka naman iya nga magbiyahe kabis gabi, bangod madulom, o kung nagaulan, may-ari ini sang front, tail, kag brake lights. Gani safe ang nagamaneho sini sa aton nga mga kabumbo. Pang malawigan man, ang gamit sang e-scooter, bangod nga human ini sa aluminum alloy, aluminum alloy, budol nga sulod sa pinsar ko do pinaksyoan nga alloy, sus Maria ko. Muna na sumong panyagat, ha? Di basta may butanga mo silver swan sukang puti kag silver swan soy sauce tabis gina. Speaking sa alloy to ya, iniya aluminum alloy, bakod niya solid ni mapag-onis biyahe. Napamatuda naman ang guma sini bisan ano nga terrain o sitwasyon ang ginagyan, makakaya ini, makataklad ini. Inang sa mayong kap na yung berang kabalbawod, masunod man ni siya doon, nag-glide lang niya mo ang electric scooter. Simple lang ang pag-charge sa sini. Daw kasubong nga nag-charge ka lang sa imo sini nga cellphone. Ang charging time, 3 tubtob 4 ka oras bago nga ma-full charge kag imo naman sini iya nga magamit. Gani, para sa mga kabumbo kag ka-Star Nation naton dira, hulog pa sang madamo sini nga entries bangod posible ikaw na ang isa sa 13 ka mga maswerteng madaog sang electric scooter sa aton nga grand draw later on las 3:30 sa hapon. Pahanumdom, ari pa gid ang labing importante tanan sa pagsulat nimo sa imo siniiyang sobre. Kunti may proof of purchase ka na, isulod mo sa puti nga sobre. Take note, puti nga sobre kag wala na sang iban pa nga marka dira. Puti nga sobre, amo na long white envelope, amo nang gamiton nyo. Sagwa, isulat dira nimo ang imo kumpleto nga pangalan, edad, address, contact number, importante ng contact number, pirma, kag week number. Sa week number, sa aton sinimag kabumbo, hindi kamo, sa liwat, hindi kamo magbutang sang week number nga 8 o kon late entries. Hindi nyo pagbutangan sa amo sina kay kanugon, madisqualify lang kamo. Pili lang kamo, halin sa numero 1, tubtob 7. Pili kamo, halin sa numero 1, kag 7, timamba kami mumbutsam
ang paborito ko nga numero 7 kay Buenas ko na. Tiya mo na ibutang dira sa week number numero 7, no? Kung di Buenas ka sa 2, 3, 4, 1, 5, 6, depende sa imo. Basta hindi ka lang maglapaw, no? Sa 1 kag sa 7. Para nga sure ball kag hindi kaya ma-disqualify. Ang address butangan mo, Bombo Radyo Iloilo, Mapa Street, Iloilo City. Ihulog mo sa mga designated drop box dira sa Dalom, no? May ara man kita drop box sa Silver Swan, may ara man iya sa R. Florete Pawn Shop and Jewelry, no? May ara man iya sa Orocan, may ara man sa Nor, may ara man sa Efficacent Oil. Sa aton sini nga mga kabumboso, hindi gid kamo magsala antes maghulog, i-review nyo gid no, kung kompleto dira ang detalye sa imo siniya nga entry para nga kung magabutan, no, tiduro diretso na kag hindi ikaw iya ma-disqualify kag panigurado, no, nga maangkon mo gid ang ginahandom mo nga napartiniser sa imo nga premyo. Sa aton sini nga mga kabumbo. Diri sa Bombo Radio ang mga promo, wa iya sang hukus-pukus, wala iya sang daya. Matutuod iya nga pumalasakop ang nagadaog diri. Way kita ya siling iya nga amo lang niya anay batuna nga premyo, isa lang anay ka litson nga manok nga medyo may amoy kag maurwaslom na. Way na iya. No, sa aton sinima kabumbo, amo na diya cash prizes ara dayon sa aton sinimatag palamati kag ang premyo magaabot, no, kag mabaton gid sang aton siniya nga mga taga-daog. Hingagaw may duha pa ka pila pa, 3 pa ka minutos, may 3 minutos pa, no, para kamo maghulog sang inyo siniya nga mga entries para nga makapasakop sa grand draw sang swerte sa palengke promo sang Bombo Radio kag Star FM. Salamat man sa pag-abi-abi kag paghatag sang kaygayunan nga makapatigayon kita sa mga market draws naton sa mga local government unit, sa mga market in charge sini nila. No, nagdulong kita sa nga kalipay, papremyo, no, kag sa mga masunod sini namon nga mga promo, no, panigurado nga mabalik kami dira liwat sa inyo agud nga maghatag sa mga cash prizes kag kalipayan ukon cash siyahan. Sa aton sini mga kabombo, detalye sa mga nagapauna kag dalakuan nga mga balita sa Bomboanay sa Udto balikan ta matapos ang Bombo Network News. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maghinot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte. Ito ang Bombo Radio Philippines, fully digitalized, numero
numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Sa Radyo Bombo. Magandang tanghali Pilipinas sa anumang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw po ngayon ng Sabado ay 12 sa buwan ng Setyembre taong 2023 at mga kabombo ka Star Nation, 100 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, ang Philippine Humanitarian Contingent i-deploy na sa Morocco matapos ang pananalasa ng 6.8 magnitude na lindol. Ang Commission on Elections naman pinagpapaliwanag ang 626 na barangay ng Sangguniang Kabataan Bet sa pagsasagawa ng premature campaigning. Limpak-limpak na premyo, nakaabang naman mamaya sa Swerte sa Palengke 2023 Grand Draw. Ang presensya naman ng United States Navy aircraft sa kasagsagan ng operasyon ng mga militar hindi na raw bago ayon kay Armed Forces of the Philippines Chief Romeo Brawner Jr. Bagong Omicron sa variant na Priola, hindi pa raw na-detect sa ating bansa ayon ho yan sa Department of Health. Samantala, abangan mamaya ang United Nations iimbestigahan ang inulat na 13 mass graves doon sa Sudan. Kabila ang looting naman, laganap na sa pag-alis ng mga homeowners dahil sa nagpapatuloy na bakbakan. Sa ating balitang palakasan, ang Gilas Pilipinas sinikayat naman ang mga Pinoy fans na manood at libreng tune-up games ang antabayanan kontra ho sa South Korea. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy ang kasiyahan sa ating hong nationwide promo, Swerte sa Palengke 2023. Hatid ng Bombo Radio at Star FM, a total of 6.5 million pesos nationwide ang ating total prizes. Marami na tayong naipamigay ng mga papremyo magmula pa nung i-launch natin ang promo na ito. Pero mas marami pa ho na ipamimigay at mas marami pa rin ang mabibigyan. Dahil nga sa mas pinalaki at mas pinarami pa ang ating mga prizes linggo-linggo. Mas marami rin ang ating mga papremyo dito sa Grand Draw sa araw ho na ito. Ngayon, Setyembre 16, meron ho tayong kabuuan na 13 na electronic scooter o e-scooter at yan ay special prizes ang atin ipapamigay bilang bahagi ng ating Grand Draw prizes sa 4 na rehiyon, Luzon, Visayas, Mindanao at maging dito sa National Capital Region. So watch out as your area might be lucky kung saan ho makukuha, mabubunot kung sino yung area na panggagalingan ng ating mga winners ng e-scooters. Bukod po dyan ay guaranteed prizes na 20,000 pesos, 10,000 pesos at 5,000 pesos at 5 tiga 1,000 pesos as consolation prizes para naman sa 24 areas nationwide na may Bombo Radio at Star FM stations. Tamang-tama, may mga nagtitipid ho sa pamasahe dahil nga dito sa gasolina naman talaga naman itong e-scooter, ito ho yung sagot diyan. Madali lang ho itong gamitin dahil user-friendly ho itong mga kabombo. At hindi lang ho yan, eco-friendly pa. Importante rin ho ito. Kaya naman ho, makakatulong pa tayo sa pagbabawas ng air pollution. Saan ka man pumunta, madali lang ho itong dalhin. Pwedeng bitbitin ho ito. Itong e-scooter ho na ito. Dahil foldable ho ito yun ho yung kanyang feature. Kaya worry-free. Kahit siksikan pa ho yung traffic jam, lalo na ho dito sa Metro Manila. Pagdating naman ho sa bilis, sing bilis ng atin hong pamimigay ng premyo ito mga kabombo sa ating mga papremyo dito sa Bombo Radio Philippines. Itong ating electronic scooter ay aabot ho ng 30 kilometers per hour ang kanya hong top speed at 25 to 33 kilometers naman ang range ho nito para sa isang charging ng naturang e-scooter at maaari hong maabot nito ang mga lugar na inyo pong nais na tunguhin at sulit na sulit mga kabombo kapag ikaw ay nabunot at nanalo.
kung nag-aalala ka naman mga kabombo na bumiyahe sa gabi dahil syempre madilim ho yan kapag ka medyo umuulan, may tail end of the cold front pa na-experience ho tayo. Ito, may front tail may front at may tail light din ho ito mga kabombo, may brake din ho ito. So very safe pagka ito ho yung ginagamit natin. May mga pag-ulan man hindi ho ito naaapektuhan. Pwede ho natin gamitin. Pangmatagalan din ito mga kabombo, yung gamit dito sa e-scooter dahil gawa ho ito sa aluminum alloy at solid. Kaya ho matibay sa mga biyahe-biyahe po natin. Subok na rin ho ito. Yung gulong ho nito mga kabombo, kahit anong terrain po pwede ho ito. Medyo may mabatong lugar, pwede pa rin. Ito ho'y angkop doon sa mga ganong daanan. Simple lamang mga kabombo, i-charge lamang ho ito at i-connect ho gamit yung adapter at yung unit at isaksak ho sa outlet para naman ma-charge ho natin. Para nag-charge lang ho kayo ng cellphone. Tatagal lang ho ito ng 3 hanggang 4 na oras yung charging time bago ho ito full charge. Pwede na uling magamit. Kaya ho, para sa mga kabombo at Star Nation ho natin, ihulog ho yung maraming entries para makasali. Hindi lamang ho dito sa promo na ito, kundi sa lahat ng promo ng Bombo Radio Philippines para dito sa ating swerte sa palengke. Antabayanan ho yung ating mga gagawin mamaya na ating draw. Antabay ho kayo sa mga himpilan natin ng Bombo Radio at Star FM stations nationwide. Dito pa rin sa Bombo News Center ay manggagaling ho dito yung mga anunsyo para ho sa ating mga lucky winners. So tabay mga kabombo, maya-maya yan. Sa atin hong mga balita, nakatakdang magpadala ang Pilipinas ng humanitarian contingent para ho magbigay ng tulong doon sa mga nasalanta ng napakalakas na lindol sa Morocco. At ayon nga kay National Disaster Risk Reduction and Management Council Undersecretary and Civil Defense Administrator Ariel Nepomuceno, ang nangyari sa Morocco ay isang paalala sa lahat na dapat ay patuloy pa rin ang paghahanda laban sa banta ng mga lindol at tinitingnan niya ng naturang ahensya ang posibleng deployment ng Philippine International at interagency humanitarian contingent para ho ito tumulong doon sa mga apektado sa Morocco. Matatandaan na isang magnitude 6.8 na lindol ang tumama sa Morocco noong Biyernes, Setyembre 8. Mahigit 2,900 katao ang naitalahong binawian ng buhay sa nasabing malakas na lindol. Sa kabilang banda, sinabi naman ng Department of Foreign Affairs na walang Pilipino na naitalang namatay sa naturang lugar. Gayunman, may mga Pinoy pa rin na tumatanggi na bumalik dito sa ating bansa at dahil na rin sa takot pa doon sa mga aftershocks, hindi rin sila makauwi doon sa kanilang mga tinutuluyan. Samantala, ipinagutos naman ng Commission on Elections sa 626 na kandidato sa October 30 Barangay and Sangguniang Kabataan Elections na ipaliwanag ang kanilang maagang pangangampanya sa kabila ng mga pagbabawal ng komisyon. Batay sa pinakahuling datos nito, sinabi ng Commission on Elections na nagpadala sila ng karagdagang 156 show cause order sa mga kandidato ng Barangay and Sangguniang Kabataan na napatunayang sangkot sa mga aktibidad sa maagang pangangampanya. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, wala pang mga kandidato sa barangay o kabataan ang nagsumite ng kanilang mga tugon sa komisyon. Sinabi ng opisyal na kung hindi makapagpapaliwanag ang kinaukulang mga bets sa loob ng 3 araw mula sa pagtanggap ng show cause orders, maaari silang maharap sa disqualification cases. Sa ngayon, magpapatuloy pa rin ang Commission on Elections sa pagsasampa ng mga kaso sa mga lumalabag sa panuntunan sa mga aspiring barangay and sangguniang kabataan officials. Ayon nga sa Commission on Elections, ipinagbabawal pa rin ang election activities hanggang October 18 at ipinaalala nito na magsisimula lamang ang campaign period sa darating na October 19. Wala naman tayo ng pag-uulat mula ho sa ating mga kasamahan. Itong presensya ng Estados Unidos, partikular ho ng US Navy aircraft sa kasagsagan ho yan ng operasyon ng ating militar na nandyan sa bahagi ng West Philippine Sea. Hindi na raw ito bago. Ayon ho yan kay Armed Forces Chief of Staff Romeo Browner Jr. May pag-uulat si Bombo Marlene Padiarnos.
Binigyang diin ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Bronner Jr. na hindi na bago ang pagkakaroon ng presensya ng Estados Unidos sa mga operasyon ng militar sa ating bansa. Ito ang naging tugon ni General Bronner matapos na maging laman ng balita ang namataang United States Navy aircraft sa bahagi ng Ayungin Shoal kasabay ng isinagawang follow-up resupply mission ng Pilipinas sa mga tropa ng militar na nakadeploy sa BRP Sierra Madre. Ayon sa General, ito o hindi ito ang unang pagkakataon na nagkaroon ng presensya ang ibang bansa sa kasagsagan ng operasyon ng militar sapagkat nakaranas din anya sila ng kaparehong suporta hindi lang mula sa Amerika kundi pati na rin sa Australia noong Marawi Siege. Bagay na nakatulong anya ng malaki para sa mga kasundalohan ng Pilipinas na mapagtagumpayan ang kanilang misyon laban sa mga terorista. Kaugnay niyan, narito pa ang bahagi ng pahayag ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Bronner Jr. So during the Marawi Siege, we have been, I could say that we have been successful because of the technical assistance that we received through the airplanes that were flying above and giving us the technical and intelligence information that was very critical in identifying the positions of the Mauti ICs and for us to be able to really neutralize them because we were very precise in our targeting. Kaugnay nito ay tiniyak naman ng United States Indo-Pacific Commander Admiral John Aquilino na magpapatuloy ang kanilang pakikipag-ugnayan at pag-ibigay ng suporta sa ating bansa sa ilalim pa rin niya ng Mutual Defense Treaty sa pagitan ng Pilipinas at Amerika. Kung maalala, una nang sinabi ni Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Medal Aguilar na aware ang santahang lakas ng Pilipinas sa pag-deploy ng aircraft ng Amerika kasabay ng isinagawang follow-up resupply mission ng militar sa Ayungin Shoal. Bagay na nagsilbi namang moral booster para sa mga Pilipino. Ayon naman yan kay Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore J. Tariela. Ngunit gayon pa man ay muli ring iginiit ni Department of National Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. na mayroon namang presensya o wala ang Estados Unidos ay kakayanin ng mga tropa ng militar ng Pilipinas na magtagumpay na sa mga sinasagawang rotation and resupply mission ito sa nasabing lugar. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Samantala, hindi pa nadedetect ng Department of Health ang Priola o ang BA.2.86 sa Pilipinas. Ang BA.2.86 ay ang bagong Omicron subvariant coronavirus disease o COVID-19. Sa pinakahuling COVID-19 biosurveillance report ng Department of Health, iniulat nito na mula sa pinakahuling 476 samples na kanilang isinailalim sa pagsusuri mula noong Agosto 8 hanggang Setyembre 4 ay wala namang nagpositibo. Sa kasalukuyan, ang naturang subvariant ay classified bilang variant under monitoring at natukoy na ito sa maraming bansa na kinabibilangan huyan ng Denmark, France, Israel, maging doon sa Portugal, sa South Africa na rin, pati na rin sa Sweden, sa United Kingdom at doon sa United States. Ayon nga sa mga eksperto, ang nasabing uri ng Omicron subvariant ay may mataas na immune escape o nahihirapan ang immune system ng mga biktima na labanan nito. Ayon nga sa naturang departamento, sa kasalukuyan ay nananatili pa rin ang XBB subvariant bilang pinaka-dominant sa buong bansa kung saan 476 samples na ang unang nakolektang samples na mayroong 429 na nagpositibo bilang XBB. Bumaba naman ang utang ng Pilipinas ng halos $894 million sa pagtatapos po ng ikalawang quarter ng kasalukuyang taon. Ito ang iniulat ho ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Ang halos $900 million na naitalang pagbaba ay nagtanggal dun sa kabuuang $118.8 billion na pagkakautang ng bansa sa pagtatapos ng unang quarter ng taon. Ayon nga sa Bangko
Bangko Sentral ng Pilipinas, ang pagbaba ng pagkakautang ng bansa ay dahil na rin sa paggalaw ng United States dollars sanhi ng mga polisiya na ginagawa ng Federal Reserves para dun sa Estados Unidos. At bumaba rin umano ang public sector external debt mula ho sa $75.2 billion noong unang quarter patungo naman sa $74.5 billion sa second quarter. Sa kasalukuyan ay nasa $117.9 billion ang naitalang pagkakautang ng Pilipinas mula sa iba't ibang creditors sa labas ng ating bansa o mga tinatawag ho ng mga external debt. At paliwanag pa ng Bangko Sentral, nananatili naman na manageable ang panlabas ng pagkakautang ng ating bansa. Sa karagdagan pa nating mga balita, magsisimula na bukas, Setyembre 17, ang 2023 bar examination sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Sa anunsyo ng Supreme Court sa pamamagitan ng Office of the 2023 Bar Chair, inaasahan nilang aabot sa 10,816 candidates ang kukuha ng naturang examination bukas. 832 dito ay kukuha ng bar examination sa unang pagkakataon, habang 4,984 naman ang kukuha ng parehong pagsusulit sa pangalawang pagkakataon. Dagdag pa dito, tinatayang aabot naman sa 2,571 bar personnel ang ipapakalat sa buong bansa sa mga national headquarters at 14 local testing centers. Layunin tong masiguro ang maayos at matiwasay na pagsasagawa ng naturang 2023 bar examinations. Samantala, umaasa naman ang Department of Foreign Affairs ng Pilipinas ay muling tatalakayin ho yung posibleng pagpapatuloy ng overseas Filipino workers deployment dun sa Kuwait. Yan ay matapos ho na nahatulan na ng Kuwaiti Juvenile Court ang 17 anyos na si Turki Ayed Al-Azmi para naman sa malagim na pagpatay sa overseas Filipino worker na si Julie B. Ranara. Sinabi ni Department of Foreign Affairs Undersecretary Eduardo De Vega na isang positive step ang pagkakaroon ng hustisya na nakamit ng pamilya Ranara at kinikilala na ang pagsisikap ng Kuwait. Matatandaan na ang pagpatay kay Ranara noong unang bahagi ng taong kasalukuyan ay nagudyok naman sa Department of Migrant Workers na pansamantalang ihinto ang pagproseso ng mga aplikasyon ng mga first-time overseas Filipino workers na patungo ng Kuwait. Sinuspindi naman ng Ministry of Interior ng Kuwait ang pag-i-issue ng lahat ng uri ng entry visa para naman sa mga Pilipino. Ayon pa kay De Vega, umaasa ito na muling hihimayin ng mga opisyal na angkop dun sa naturang issue ang naturang paksa at manunumbalik ang sitwasyon at makakahanap ng mga solusyon. Nagbabala naman ang Overseas Workers Welfare Administration sa publiko laban sa mga individual na umano'y gumagamit sa logo at pangalan ng mga opisyal nito. Pangunahin dito ang umano'y paggamit sa pangalan ni Overseas Workers Welfare Administrator Arnel Ignacio para makahingi ng pera at mga gamit mula sa mga nambibiktima. Sa inilabas na public advisory ng naturang ahensya, pinaalalahanan nito ang publiko na maging vigilant laban sa mga scammers na gumagawa nito. Ginagamit umano ng mga ito ang programa ng Overseas Workers Welfare Administration at tumatawag sa mga inosenteng overseas Filipino workers kasama na ang kanilang mga pamilya. Kasabay nito, binalaan din ng naturang ahensya ang mga scammers sa mga kasong posibleng kakaharapin sa oras na mahuli at mapatunayan ang kanilang pagkakasala. Samantala, binigyang diin ng Department of Agriculture Bureau of Plant Industry na walang dahilan para naman magpanik matapos na maiulat ng United States Department of Agriculture ang Pilipinas bilang nangungunang importer ng bigas sa buong mundo. Sa pinakahuling ulat kasi ng naturang tanggapan ay inaasahan daw na aabot sa 3.8 million metric tons ang pag-aangkat ng Pilipinas ng bigas para sa taong 2023 hanggang 2024.
Sinabi ni Bureau of Plant Industry Director Glenn Panganiban na ang pagtaas ng pagkabahala ng ilan ay hindi nararapat. Ito ay pagtataya lamang umano ng United States Department of Agriculture, at sinabi ni Panganiban na posibleng tumaas din ang lokal na produksyon ng China na dahilan ng pagbaba naman ng importasyon ng bigas, at maging dito sa ating bansa ay maaaring tumaas din ang sarili nating produkto, kaya hindi nakakailanganin ang mas malaking volume ng aangkatin pang bigas. At maliban ho dyan, may mga stock na bigas ang ating bansa. Kasabay nito, sinabi naman ni Panganiban na ang pagpapahayag sa pag-angkat ng bigas sa ilalim ho ng Rice Tarification Law ay nagbibigay din ng kita para naman sa pagpapaunlad pa ng industriya ng bigas sa ating bansa. Dumako pa tayo sa iba pang mga balita. Pinag-aaralan ng Department of Trade and Industry ang hirit ng ilang mga manufacturers na taas presyo. Inamin kasi ng naturang departamento na maraming mga manufacturers ang naghain ng taas presyo sa ilang mga pangunahing bilihin. Karamihan sa mga idinahilan ng mga ito ay ang dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga raw materials. Pagtitiyak naman ng Department of Trade and Industry na sakaling maaprubahan nila ang hirit na taas presyo ay magiging minimal lamang ang mga ito. Samantala mga kabombo, dako naman tayo sa mga balita mula sa mga lalawigan. Malaking aktibidad ho ang nagpapatuloy ngayon dyan sa lungsod ng Naga sa lalawigan ng Camarines Sur, at milyon-milyon ang inaasahan dito ho sa mga aktibidad kaugnay ng piyesta ng Peña Francia, at may iba pang mga event na nakahanay din. Alamin natin ang pag-uulat dyan live ng Bombo Radio Naga. Bombo Dennis, Bombo Alay sa inaasahan ngayong hapon ang pagdagsa ng nasa 1.3 milyon o higit pa ng mga deboto para makiisa sa taunang fluvial procession na gagawin mamayang hapon dito sa lungsod ng Naga. Mababatid na noong nakaraang traslasyon procession, umabot sa 950,000 ang mga peregrino at mga deboto ang nakilahok sa nasabing aktibidad. Sa panayam ng Bombo Radio Naga, Kinaga City Mayor Nelson Legacion, sinabi nito na nakapreposisyon na ang mga peace officers, gayon din ang mga medical team simula pa kaninang alas 6 ng umaga. Aniya, para matiyak din ang seguridad ng mga deboto, nakadeploy na rin ang nasa 1,200 na mga augmented personnel ng Philippine National Police na makakatulong ng Naga City Police Office. Ang fluvial procession ay ang pagbabalik ng imahe ni El Divino Rostro at ni Our Lady of Peña Francia mula sa Naga Metropolitan Cathedral patungo sa Basilica Minore matapos ang isang linggo. Mula sa katedral, bandang alas 3 ng hapon mamaya, ang foot procession patungo sa Reina del Bicol Landing, kung saan isasakay sina at si El Divino Rostro sa pagoda kasama ang nasa 200 na mga obispo at kaparian mula sa iba't ibang panig ng Bicol Region. Kaugnay din ang nakatala ang pagsasara ng pagdiriwang ng Peña Francia Festival. Dumating na kagabi, Setyembre 15, 2023, si Papal Nuncio to the Philippines, His Excellency Charles Brown, na inaasahan ding sasama sa nasabing pagoda. Dagdag pa ng makakatulong sa nasabing fluvial procession ang mga tauhan mula naman sa Philippine Coast Guard na asahan na mag-a-assist sa buong durasyon ng sakay kay ina habang binabaybay ang Naga River. Sa kabila nito, inaasahan din na anumang oras sa ngayon ay magkakaroon ng signal jamming para matiyak ang kaligtasan ng milyong-milyong mga deboto na makikiisa sa nasabing pagdiriwang. Sa ngayon, ating pakinggan ang pahayag ni Naga City Mayor Nelson Legacion. Yung ating mga peace officers involved sa pagtitiyak ng seguridad ng ating mga pilgrims, mga devotees ay naka-preposition naman po sila. As early as 6 o'clock. Maging yung ating mga Yan ang tinig ni Naga City Mayor Nelson Legacion. Para sa Peña Francia coverage mula dito sa lungsod ng Naga, Bombo Vladis Canoy nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Police Report.
Sa mga balita pa rin sa labas ng ating lalawigan, ito namang CAFGU member huli matapos layasan ng kanyang post, bitbit ang 3 high-powered firearms doon sa Agusan del Norte. May pag-uulat tukol dyan ng Bombo Radyo, Butuan. Nahaharap ngayon sa patong-patong na kaso ang isang Civilian Armed Forces Geographical Unit o CAFGU member na ilang araw na nilayasan ang kanyang post sa sitio Zapanta Valley, Barangay Bangayan sa bayan ng Kitcharao, Agusan del Norte, bitbit ang 3 M16A1 rifles. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo Butuan, kinilala ni Police Captain Honorio Campos, ang tagapagsalita ng Agusan del Norte Police Provincial Office, ang nahuli na si Joel Orong na nilayasan ang kanyang patrol base nito pang Setyembre 3. Napag-alaman na isang dating rebeldeng New People's Army o NPA ang suspitsado na ginawang CAFGU member matapos sumuko. Agad-agad silang nag-conduct ng hot pursuit operation yung Philippine Army. At it so happened, no, fortunately, na-capture po nila yung perpetrator, which is one of the member of KAA or CAFGU. Para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Nochelle Muro, nag-uulat para sa number 1 and the most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio. Bombo! Doon naman sa Iloilo, ilang empleyado ho ng Iloilo City Government ay iniimbestigahan dahil pagkakasangkot daw doon sa rent sangla scam modus. Ano kaya ito? Alamin natin ang ulat ng Bombo Radio Iloilo. Hinihintay na lamang ngayon ni Iloilo City Mayor Jerry Triañas ang magiging rekomendasyon kaugnay sa pagkakasangkot ng 2 empleyado ng Public Safety and Transportation Management Office sa rent sangla modus scam. Ang 2 empleyado ay sina Cora Cordova at Annabel Mirar, pawang job hires ng nasabing opisina. Kasunod ito ng reklamo na may-ari ng Cars for Rent na nirentahan umano ng 2 ang isang sasakyan, ngunit hindi nila ito naibalik sa takdang araw at nadiskubring isinanla nila ito. Konektadong 2 sa isang alias Indahin sa umanong nag-utos sa kanila, at sa investigasyon lumabas na may record na rin ito na gumagawa ng nasabing modus. Nadiskubre rin gumagawa sila ng peking official receipt, Certificate of Registration o ORCR ng hinihiram nilang sasakyan upang maisangla ito. Sa panayam ng Bombo Radyo kay Mayor Triañas, sinabi ito na hindi ito magdadalawang isip na patalsikin sa trabaho ang 2 kapag napatunayan na involved ang mga ito sa nasabing modus. Ang office concerned ma-investigar. After ang office concerned may investigation, recommendation, I will either approve or disapprove it. Well, you know, we all have to face consequences. I will not hesitate. Si Iloilo City Mayor Jerry Triañas. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ito namang batang kabilang sa 40 pamilya na lumikas dahil sa engkwentro sa Datu Hofer, Maguindanao, patay sa evacuation center. May pag-uulat at update tukol dyan ng Bombo Radyo Coronadal. Kinumpirma ng Indigenous People Mandatory Representative o IPMR ng Datu Hofer, Maguindanao del Sur na isang sanggola na sa isang buwan pa lamang ang binawian ng buhay habang nasa evacuation center. Ayon kay Indigenous People Mandatory Representative Anton Dian, kabila mga magulang na nasawi sa mga lumikas kasunod ng bakbakan ng Dawlay Samia at Moro Islamic Liberation Front Group madaling araw ng Lunes sa Barangay Tuwayan. Nasawi umano ang sanggol dahil sa lumalalang sakit nito sa asthma. Napagalaman na dahil sa kanilang mahirap na kalagayan sa evacuation center na sinabayan pa ng takot dulot ng gulo ay hindi na nadala pa sa paggamutan ng sanggol. Sa ngayon, nasa tribal hall malapit sa barangay hall na nanatili ang mga bakwit na umabot sa higit 40 mga pamilya at wala pa umanong go signal mula sa local government unit na maaari na sila makabalik sa kanilang mga tahanan. Kasabay nito, nananawagan naman ang mga lumikas na
nakatutubo sa mga concerned agencies na tutukan ng mga kalagayan ng mga ito. Matatandaan na una nang inihayag ni Brigadier General Oriel Pangcog na nagbigay na ng paunang tulong ang Barangay LGU ng Limpugo sa mga apektadong pamilya matapos na magkasagupa sa Barangay Mother Tawayan, Dato Hufar Maguindanao ang grupo ng Moro Islamic Liberation Front 118th Base Command at Dawla Izamiya Hassan Group, kung saan dalawa sa mga kasapi na Dawla Izamiya ang nasawi base sa na-recover na bangkay sa nasabing lugar. Lalo na dito sa Maguindanao del Sur ay patuloy na magtutulungan, kasama na dito ang ating mga local government units para sa kahandaan, no, at sa kasiguraduhan at kapayapaan ng bawat isa. Kaya kami ay patuloy na nanawagan na ipagpatuloy din natin ang ating magandang samahan, coordination, na para mapagpatuloy din natin ang magandang sitwasyon, lalo na ako masabi ko magandang sitwasyon dito sa Maguindanao del Sur. Ito ay ating pangangalagaan. Ito ay tuloy-tuloy na hanggang darating yung barangay election, barangay at yung sa Guniang Kabataan election. Si Brigadier General Oriel Pangcog, ang commander ng 601st Brigade, Philippine Army. At yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Coronadal. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Danart Militar nag-uulat para sa the #1 at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas. Mga kabombo at Kastar Nation, sa atin pong Christmas countdown, exactly 100 days to go bago ang araw ng Pasko. At yan mga kabombo, mga Kastar Nation, ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 32 minutos na nakaligad sa takna siningalas sa 12. Balik na sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Kagkaroon sa aton sining Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 100 days to go, kaga Pasko na. Sa gihapon, inimula gani mo ang Kurman, Bombo Cham Blanco Hover. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita, kaga impormasyon. Luyag klarohon diri ni Sangguniang Bayan member Pete Rimañez nga wala sang may silingon o kung may ginapabati-batian sa iya sininagin statement natuhoy karon sa duha kabalaan sini iyang humps dira sa may idalom sang Ungka flyover. Kumadumduman pa sang mga kabombo naton nga naka-mention si SB member Pete Rimañez nga kung mga nasakop lang ni sa area of responsibility sang PAVIA nakakas na ni, no? Why man siya kuno sa may ginapabati-batian natuhoy abi karon iyang nabilong ina sa jurisdiction sang syudad sang Iloilo nga ti posible nakatugaman sang misinterpretation sa aton sining mga opisyales, particularly sa kay Public Safety Transportation Management Office Head Mr. Jack Kunlo. Ti tingwaan or luyag sang Sangguniang Bayan member nga klaruhon nga why siya sang may ginapabati-batian kung ano man dira nga mga istorya abi, no, sa aton sini mga kabumbong. Iya lamang nga the soon as possible pinagi man sa pagbinuligay sang local government unit kag ahensya sang gobyerno makakas inang balaan sini iyang humps para nga bisan pa paano ma-maximize ang espasyo nga maagyan sang mga salakyan kay dira mo amo nang porsyon na dira nga panugod sang bottleneck
nga nagakipot kag sa unhan sang Ungka flyover padulong na sa may Ungka Pavia, ti nagakipot kag naga one way na lang. One lane na lang from 4 lanes to 2 lanes to 1 lane. So dira tugas ang pagpugok sa dalagan sa trapiko. Kag para sa kaklaruan sang tanan, sa linya naton live via Messenger si Sangguniang Bayan member Pete Trimañez. Good afternoon, Sangguniang Bayan member Pete Trimañez, sir. Welcome sa liwat diri sa Bomboray Soto. Bobo Cham, good afternoon man. Kag good afternoon sa mga listeners ng mga program sa siningahapon. Alright, SB, mailuyag ikaw i-clarify na hanungod sa statement nimo last time nga kung sa Pavia lang naukas na ni, no? Ang ati do nakahatag man sa nga daw mambal naton wrong message abi sa bahin sa nga syudad sa Iloilo, particularmente sa mga counterpart ni Modre sa kay City Councilor Cabaluna and PSTMO head Jack Kunlo, SBP. Bobo Cham, actually gin-interview kita sa September 4. Upod dito si Bombo Jomar, nakita sa tubang disang balay. Sa nga nagapanagian, nagaklim nga siyang rightful owner. Sa sining dala, no? Nga ginbutangan sa sining tawag namon di sa Pavia, Strawberry Hills kag Humps. Actually, Bombo Cham, ang konteksto sa sinang aton nga mensahe is at that time nag-alburuto, nag-augtas kita. Nag-active kita sa kung sino man ang nagbutang sining bungsod-bungsod o kunhabs dili sa tubang or sa kilid sang flyover. Kay Bombo Cham, ang week before nga ginbutang ang ining bungsod-bungsod, ginatinguan na namon upod ang Pavia Traffic Management Office nga mapiparahan ang traffic scheme may amon ipatuman kay Bombo Cham pero tigid ang traffic. So gin-anticipate nato nga pagbukas ang klase pero tigid ang mga problema namon dira sa Pavia. So gin-identify, nag-meeting kami upod sa Pavia Traffic Management Office. Istoryahan namon, gin-identify ang mga causes. So ina of course the sheer volume sa mga salakyan kag mga obstruction. So nakibot kita Bombo Cham nga ang tagiyas ang sila nga balay nga nagaklaim siyang rightful owner. Ginbutangan niya ni ang kilid sang ang flyover sang bungsod-bungsod kag Humps 2 days before nga mag-abri ang klase. So hindi ni siya bag-ulan ni siya ginbutang. So amo to nga ti sobra naton ka alburuto nga ti nga abutangan mo ya kay makakos ang traffic. Dominambal naton Bobo Cham masking gani sa pag-interview mo sa akon. Ginambal naton nga ginungod ining butang para makakos ang traffic. Isakto man. Kaya ginabutong na mo ng mga salakyan na sa Pavia, pakadto din sa McCorney intersection. Pag-abot diya sa kilid sa Ungka flyover sa city side, nagayimbudo because of this hump or kagang bugsod-bugsod. So muto nga sobra naman yung tagiya. Kaya kung sa Pavia, pakakas na ninamon, it doesn't mean nga ginambal nato nga wala ya ginaobra ni Sir Jack kay ni Sir Sedfree ang obligasyon. One thing, it is not their obligation, it is not their responsibility nga magnegosyar sa road widening. Hindi man nila trabaho nga magnegosyar kung pilang ibayad. Iyan niya ka DPWH. Well, in fact, Bombo Cham, we are so consistent. Halin sang nagliligad, kapasalamat kita sa PSTMO kay because sinasuporta na nila ang tanan natong nga ginapangayo nga augmentation diri sa aton ginapatuban nga traffic scheme. So I amo na nga why kita mi ginabasol nga taga city government. Well, in fact, we're so thankful to them. Ang ato niya nga gindirektor, it's the DPWH because sila niyang nagpromisa sa amon Bombo Cham nga ang flyover 4 lanes sa babaw, 4 lanes man sa dalom, madugay na ini nga construction sa Ungka flyover, why nag-usmod na lang gani, why pa ninatapos ang ining problema nila sa pag-settle sang mga private owners din Bombo Cham. Nga nag-cost sang obstruction, kaga maghahatag sang peligro sa mga motorista. Kami niya Bombo Cham ang pamangkot sa mga kasimanwa namon kung namay amo sina. Well, in fact, Bombo Cham, diri bala sa amon sa Pavia, may 3 na di ka poste. Ginakol ni nga ga-obstruct, call ni nato ng attention ng DPWH. And we're thankful because nga
after 1 week, ginbukas man nila, ginkuha na nilang ka-obstruct kapos ni Bombo Cham. Again, why niya sang Malaysia? But in fact, kami niya gapati ako, si Sir Jack, si Sir Sedfrey, mabuligay para at least mapadasig niyang obra, hulag sa DPWH nga makuha na ng instruction, delikado gini Bombo Cham kaga amo ni nga kosang traffic nga puwerte dira sa amon sa Banwa sa Pubia pakato sa siyudad sa Iloilo. Alright, so klarohon talang na-resolve yun na, nakaistorya na kamo ni Mr. Jack Kunlo and Attorney Sedfrey, Councilor Sedfrey regarding this matter, SB? Well, kagabi dito sila sa akon nga restaurant. Why kami nakaistoryanig sa Malawi, but ako intindihan ko gidman si Sir Jack. Parehas kami nga we're so passionate sa amon nga trabaho. And it's given a chance to explain to him why diag sang mi ginaigo because we know nga ginabuligan di kami nila. Ang iniya nga mensahe para niya sa DPWH against Bombo Cham, bala naton nga hindi niya man why sang power ang maski kami diri sa Pavia kag ang city government nga magukas ni kiya niya ka DPWH nga trabaho nga magnegosya. Kag Bombo Cham, amo nang babla nila, idugang ko lang Bombo Cham, nga ti private road, private property. Bombo Cham, balikan nato ng picture. Sa guwa na ni sang kudal, sang kapanag-iya, sang, nag-obra ni. Kag sa guwa iya, Bombo Cham, ang dala ni siyang gaging obras ng DPWH, dala ni siyang gaging gastusan sa pundo, gamit ang pundo sa gobyerno. Di paano na siya bino, mga panumdumo na ito niya private property, kay kung private property, nag-violate ang DPWH kaya nagastos ng pundo sa gobyerno para magbutang sila sa dalan sa isa ka private property. Anyway, hindi lang ang akon Bombo Cham ang nagapangaytaman sa city government. Ngati sa pag-insindi, ngati kung pagpapasaylo, kung may nakahambal kita, because sobra nato ni kaugot, pertigid ang traffic dire nga dulot sining piktuso nga flyover kag sang nagpatindog dira sang humps. Again, this is for DPWH nga dapat get kuwaon na nila kaya this can cause ang traffic as well as pose danger sa mga motorista natin diri nga nag-agi mo. Alright. Now, kung epekto ang aton sini nga pag-istoryahan, apektado gid ang Banwa sa Pavia, apektado man ang syudad sa Iloilo. Now, may lihok na bala kamo nga ipalapot ini or sa madumduman ko pa doon napalapot yun naman ining concern sa DPWH. But lately, may ara pagid kamo bala sang another sining mga effort nga panawagan sa ila or magpaking-istorya abi sa mga officer from the Department of Public Works and Highways Regional Office 6 regarding this matter, SB? Bombo Cham sa September 4, right after nga gin-interview kita ni Bombo Jomar, nag-iwan kita sa stasyon. So nagpasalamat kita sa DPWH kaya nagtambong si engineer, si RD, Sunny Oropel. Di pa mangkot nato ni ini kung ano ni balang status sang sining bungsod-bungsod or Strawberry Hills or Nagahams. Ginprangka kita ni Engineer Oropel nga wala na sila budget. So asa santo nga wala budget, ara ginadiagaling bungsod-bungsod. But ginambal naton, sir, I hope nga you'll do everything nga para may istoryang tagiat. Nagpromisa man si Engineer Oropel nga makipag-istorya sila sa owner sa sinong property. Again, kung may problema sila nga why panakuno sila na paikdan, hindi man tani pag ikupromiso ang kabuhi sa mga nag-agi dira, hindi man kami pagperwisyohan Bombo Cham. Sa kadaaga, perti kanyang hakroy namon sa perti nga traffic, tanan na ginubra namon diri sa Pavia Traffic Management Office. Upod man ang PSMO. Again, pasalamat kita kay Sir Jack, kay Sir JP Mabilog, kay ginabuligan di kami nila. But ano namon, pag-abot dira, naga-bottleneck, naga-imbudo, because of this illegal or obstruction nga dinpatindog. Well, in fact, Bombo Cham, nagkadto na ko na sa City Hall sa Obo, kay maputon ko tani, kung may permit, ni bilang mabutang kaya sang humps, apang ti ambal sang representatives sa Obo, hindi na niya sa ila department sa engineering. So balikan nato next week kung ginpasugta ni bala o kung may permit ni bala, kay kung wala. This is obstruction, kaga again, this could really pose danger sa mga motorista, Bombo Cham. Alright. Now, as per information daw kahapon, na interview man rin namon si Mr. Jack Kunlo,
amot ano ko lang confirm ko pagid sa imo nga daw lapaw na kuno gani in fact sa iya sining panag-iyahan nga duta Sir Pete, SB. Pero gimbutangan niya gyapon sang duwa ka hams. Do may amo sila nga senaryo. Amot i-confirm ko lang sa imo kung may ideya ka tuoy sila dira. Yes, Bombo Cham, guwa na ni sang iyang pader. So, hindi kita ka-engineer, hindi ang mga layman, hindi makita abogado, hindi makita engineer, di sa guwa sang imo nga pader, maklaim mo nga imo. Kag in fact, ang ginutangan nila sang hams, dala na nga ginobra sang DPWH gamit ang pondo sa gobyerno. So, kung dala na kag ginobra sang DPWH para for public use, di nga ginpasubtan siya nga magbutang sang hams nga makakos ng pwerte nga traffic kag makapost danger. Saan pa kita mahulag ng DPWH, inapon may maaksidente. So muna nga mo nga kabalaka ni Sir Sedfree, amo man ni Sir Chet. Muna nga because of our passion nga makaserbisyo, sometimes may mga bagay nga we don't nga ginagakatabo nga hindi kita mag-intindi, but at the end of the day, we still respect each other. Okay. Tinguan man namon nga makalabot kami sa Department of Public Works and Highways kag hibaloon kung what's the real score kay daw sakto na ang hambal mo SB, hindi lang kita magsettle nga why na kita abi pundo, why na sang amo sini. Ti kung why na pundo, hulaton ta naman ya kung sano magapundo kag amo na paghatag sa nagakigo ing tulupango dira. Mga kasubong sina nga sitwasyon SB member Trimanya sa problema nyo dira subong sa may area sa Ungka flyover. Yes, Bombo Jam. Nagapamangkot kita sa mga experts sa legal, no? Nagapamangkot kami sa mga legal remedy. Paano ni siya nga, o legal basis, nga ma-share man natin sa DPWH. Nagahambal gid si RD nga ang way pa ni sila nabaydan. So, ti kun way nabaydan, patugtan lang naton nga makabutang sila sa mga obstruction da nga makahatag peligro, makakos ang traffic. This is public safety and general welfare sa mga nagalagi dira, Bombo Cham. All right. Sige. Thank you so much, SB, sa imo sining nga tiyempo ginatag dira as always sa Bombo Radio maayong hapon. Thank you so much, Bombo Cham. God bless and more power. Deriwabit si SB member Pete Trimanyas sang banwa sang Pavia. Worst nga matabo dira banwa gamiton ini as balasihan sang iban man dira For example, ang tupad sinang balaan nga humps, strawberry, ano to ang bal ni SBB Trimanyes? Strawberry Hills. Gamito nila nga balasihan kay ang punto nga wala mabayaran sang Department of Public Works and Highways ang ila sining pribado nga duta, ti pwede sila gali makabutang dira sang obstruction para nga makuha ang atensyon sang Department of Public Works and Highways. Sa aton sinikaron niya nga mga kabombo. Madugay na ning aton man sini gina tutukan ka ginahibalo ugaling kay there was a time nga daw kasubong malambot akon kaysa may mga proseso abi sa Department of Public Works and Highways using public funds, government fund, pero daw mas ginapili nila nga isikreto ini. Daw kasubong nga tago nila for transparency sake. Sa aton sinima kabumbo. Now, ang pamangkot sinadira banwa nga naglabot sa punto nga wala mabayaran. Kaya hindi bala ginapa expropriate gani inang mga private lot
para iya gamiton sa mga government projects sa aton sini mga kabombo. Pero kung balik-balikan mo, madamo man kita sa mga concern nga nabaton nga napusla na iya sang gobyerno ang private sinor pribado nga duta, pero ang private owner way sa gyapon mabayaran. Hindi ko man gusto pag-intertinaron, abi, o galing, basi bala, amoning natabo. Ngaging pasulabi, anay ang mga SOP, ginpasulabi, anay ang parte ni Sir, ni Ma'am, ni Boss, ni Amo, or kung sino man dira nga Herodes sa baylo nga ibayad na kuntani ni sa mga private owner. Sinang area for government use or for government project. Ti imbis karon iya banwa bangod nga hindi mapuslan ang ungka flyover, the easiest remedy is to widen sang dalan sa idalom. Kag dira na lang pagyo ng mga salakyan. Titribukaho gyapon kay wala pa yagali maubos na bayran sang Department of Public Works and Highways ang mga duta nga gin-expropriate for government project use aton sini nga mga kabombo. Oh. Tisad to anay mamangkot kita anong latest sa ungka flyover. Ari na kami tapos na kami sa phase 1. We're going on phase 2. Now, ti ang mga dalan dariya kay pribado, niya ongoing man ang process dira. Daw passing lang bala. Oh? Pero later on, amo na ning resulta sa aton sini magkabombo. Kag isa pa kung tani banwa kon maagyan lang ang flyover, ang 680 million pesos nga flyover. Patsag ko no, hindi naman guro makapabatsyagin ini sa traffic congestion ining Strawberry Hills or balaan nga humps dira sa idalom. Ugaling kitiway pagkikita may mo kay hindi pagidya mapuslan ang 680 milyones pesos nga resulta sang kagaguhan sang Department of Public Works and Highways kag sang International Builders Corporation. Oh. May mamprotesta kung tawgon ko kagaguhan. Bayaw kamo tabi? Oh, duay ko may nakita Tita na nag-agree sa aton sini makabumbo. Ang ginakadlukan ko pagid siniya banwa nga ang mga kaiping nga mga pamalay o kung tag-iya man abi sang duta nga wala pa ya masetol ni DPWH, mambal man niya, madugang ko ni bungsod madugang ko niya kasubong man sinao sa aton sini magkabumbo. Kay total, dakop ko ya sa liog mo ang DPWH, ngaman, hindi man nila mahulag subong kay why sila pundo, hindi ko nila mabayran. Ti mientras tanto hindi ko nila mabayran, hindi ko niya pagkwaon. Oh.
Pero inang akto sina Banwa, akto ina sang pagkadalok or selfishness. Kay ang imo sining ginapinsari ang imo lang nga interes nga mabayaran ka. And by being selfish, sacrifice nimo ang safety sang mga motorista, ang convenience sa mga motorista. Sa aton sila mga kabombo. No? Pero hindi man siguro mangin selfish ining tag-iya kung eksakto man iya ang obra sang DPWH. Hindi ba? After all, as per information, ang tag-iya is a retired Navy kuno. Ti may bulanan ni nga pensyon kag dako-dako pensyon niya sini nga ginapabot. Kaya wala som sa ton sini mga kabombo nga why man ni siya guro nagakinahanglan gid sang kwarta. O galing frustrated man siya mismo sa nagakalinabo nga nagasto kita sang 680 million pesos, hindi man lang naton mapuslan. Hindi ba? Tiyang Department of Public Works and Highways Regional Office 6 siya, mahambal man lang ati kay why kami pundo, hindi sila namon mabayran. Tihulaton talaga magkapundo kami kag that's the time siguro isettle na mo. Pero hindi pa na i-assurance nga kung may pundo na, amo na gid sila. Hindi ba? Kay ti, sa budget deliberation nagligad to Banwa. Ina kon gin-prioritize man ang pagpamayad sa mga gin-expropriate sini iyang duta. Pero ang na-highlight lang dito, more than 200 million for the repair of Ungka flyover. Ti maghambal kaya nga repair atong pag-usmod i-repairon, pero ti ang pamangkot ang sakilid na dira nga gimpang expropriate na lakip balay na tiwai pa. Hopefully tani malakip no para nga eventually sa aton sini nga mga kabombo maplastar pagid sa tuman nga kaathag kung paano kita ginlimbungan sa mga opisyales naton. Kung paano kita gintonto, gindispalko, ginbaldog sa ngalan iya nga makakwarta lamang sila pinaagi sa mga dalagko nga proyekto. Anong ginatubod ko? Kay pananglitan nga ma-expropriate, mapamayran ina diratanan, so klaro na nga mayara sang road widening iho di pato. Titaniway na lang tanagasto 680 milyones. Nag-road widening na lang kita. Diin mas mahal pang-expropriate na ang mga duta for road widening or nagpatindog kita sang 680 million pesos. Amo na iya nga nagapati ko nga hindi niya langulango. No? Hindi iya langulango ang ganar sang mga hirudes kung sino man diri Banwa sa Ungka flyover. Sakop na ni iya hasta parunublion sang ila nga apo. Ti hasta sa no magpadayon ini.
Hasta sano nga muna ng sitwasyon dira. Oh. Kaluluoy lang permi ang pumuluyo, kaluluoy lang permi ang taxpayer. Sila ang nagasagod sa mga iho di kanggaro nga mga politiko ngani. Oh? Ang ginabaylo sa ila hindi man iya konswilo, kundi agunto sakripisyo. Klaro nga halimbawa, ining ungka flyover. Oh. Hindi lang sa amo sining nga sitwasyon karon banwa naga piait ang kalabanan sa mga halos tanan nga mga pumuluyo diri iya sa pungsod Pilipinas. Hambagan isang kilala ko, 31 milyon, mag-ingay, abe, pabati-bati ka mo da. Oh, pabatian nyo kami sa tingog nyo, abe. Oh. Ato nagid silang ang ato nagid na lang sinibanwa nga manuktok kita sa tagipusoon sang tag-iya na dira. Nga sa ngalan abi sang ginatawag sini nga individual responsibility sa imo sini nga sosyudad sa paghatag man sang konsiderasyon sa mga motorista dira base kung pwede naton ina nga makuha. Oh? Kabay pa sa aton sini nga mga kabombo. Ti ang city government diri kung sa ano pa hindi man niya kaulag. Yes, obstruction. No? Why ina ginapahanugutan, ginadimulis ina, galing kay ti private lot. No? Sa gyapon, dira kita nagakabiriya sa private lot, wala mabayran sang DPWH. No? So ano ni, hopeless na ni? Mientras tanto na da nga magapabilin? No? Tiyang aton, sinimanuktok na lang taya sa Bulawanon man nga tagipusoon basi out of frustration man nahimo ini sang tag-iya bangod man sa nakita iya nga kagaguhan nga nagaklinabo diray sa proyekto sang gobyerno, di ba? Oras 2 minutos nakaligad sa takna nga lawna. Pagbalik nato na banwa dugang pagin sini nga mga balita kag impormasyon diri sa Bombohanay sa udto. Istoryahan naton ining kaso sang massacre dito sa may Villa Panian, Istansya, Iloilo. Sa Setyembre 14, nag-isa na nik tuig. Oh? Tisang nag-isa na katuig, why manigali iya ma-turnover pa kay PPO Director Colonel Rolando Palumo ang kaso? Pero ti, bukas man sila kuno ang kung maghingyo ang pamilya nga mag-imbestigar liwat. Oh. Tido, ano niyaw, case closed na niyaw. Ulihi ko sininga na ibaluan na dismiss to ang motion for reconsideration. Batok iya sa mga suspitsado bangod sa lack of evidence and the lack of direct evidence or witness. Basi tsansa na ni subong kay performing ang IPPO director basi sa termino ni Palomo mahatagan sang kasanagan kag mahatagan hustisya ang mga biktima kay san simpo ni akolyador kag sang nagbulo siya kay hip hip hooray to bla, no? Sinungalan niyo to lipat basta subong do direktor sa BCPO kung sanok po. Oh. Why ginto? Storya, kores ila to. Anyway, balikan tayo na matapos ang pila ka importante nga mga panumdum.
kamot bangod Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ng isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayo nga epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kun ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check.
Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon. Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 9 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sa nga bombohan na isaudto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Kung kaisa maigo lang permisa kaluluoy ang gobyerno, sa aton sining mga kabombo. Balik-balikan ko ang balaan nga bungsod. Kung ginobra lang sang insakto, sang kontraktor, ang ila sining obra sa ungka flyover sa nasiling tanagani, ti wala na sang huol pa Waay naman sang tag-iya dira nga kusadin, baklon pa sang gobyerno ang duta nila para i-widen. Now, karon ti kay wala na kwarta ang gobyerno, nagapangampo na ang Department of Public Works and Highways, nagambang nga tiway, pa kami way pa na pundo. Hindi taman mapilit ang mga private owner kay ila man na iya. In a way, dumakambag kita nga, hindi taman siguro tanan gini papasan sa gobyerno. Tiyari na lang Why not, abi? Ang kontraktor ang pabayron ta? Ang kontraktor, ang International Builders Corporation, amo iyang mabayad. Kay ti sila man ang rason kung nga hindi magamit ang flyover. Hindi ba? Ti ang kontraktor damo pundo ni. Ti sila bayad para nga makakasad ang bungsod Kung sa pugaay lang, dunot hanog ng lawas sang Department of Public Works and Highways. So, pressure ipasa ta naman sa International Builders Corporation Di ba? Sila naman ang aton, sining sukton. Sila naman ang nagakadapat, siniguro nga magbayad kaysa na siling tana kung eksakto ang ila sining obra sa ungka flyover, hindi naman kung tani kinanglan nga pamaklon pa dira ang duta sa mga pribado sining nga tag-iya para lamang sa road widening. Sa aton sining mga kabumbo. Ano yan naman, balik Congressman Jojo ang demand? Kung amo sinabing senaryo, abi kong? Basi pwede man? Kontraktor na lang bayad kaya ti sila man ang rason kung nga hindi magamit ni kay hindi mapusla ni ang ungka flyover mo. Ang 680 milyones pesos bla? Di bla? 12 minutos na kaligad sa takna sining alauna. Check ko this time, balita ni Bombo Ria Mumblan. May kantanan sa Estancia Massacre update after 1 year. Ano nang latest diri? Ang latest nga wala pa yung ma-turnover, why di mapasag kay Colonel Palumo. Kag ang aton kapulisan, kung maghingyo ko ng pamilya, maimbestigar sila liwati. Amo na nagalisubong, dapat may hingyo ginanay sa pamilya. Hindi pwede iangat ito total. Ara naman ang tanan sining mga dokumento, ebidensya kag sirkumstansya dira. Basi kung pwede mapadayon ang pagpangusisa, agod nga matagan man sa hustisya ining mga nagkalamatay kag ang ila sining nga pamilya. I-check tabi si Bombo Ria Mumblan. Bombo Ria sa report, please come in. Ginathat ni Iloilo Police Provincial Office Director Police Colonel Ronaldo Palomo nga wala gin turnover sa iya ang kaso sang Task Force Palibosfer umpisa nga ginbustan
niya si Police Colonel Noel Alinio. Ini matapos nga gintugyan sang himata sa mga biktima ang kaso sa ila mga private lawyers agud sulbaron kagatagan hustisya ang kamatayon sang 3 ka mag-abyan. Ang mga biktima amo ini sanday John Paul JP, Mark Bosque, Christopher Floyd Fernandez kag Mark Lawrence Libaw sa ginbansagan nga Estancia Massacre nagluntad sa barangay Villa Panian, Estancia Iloilo. Isa na katuig ang nakaligad nga natabo sang Setyembre 14, 2022. Ang 5 ka mga suspect ang ginpangalanan nga ginpasakaan sang kaso nga 3 counts of murder amo sanday Jevron Parahinog nga mo ang lone survivor kag driver sang ginasakyan nga sports utility vehicle. Kaupo din sa 3 ka mag-abyan. Kaduwa din si Jix Parahinog, Michael Porras, Michael Quechon kag Benson Liamado. Magluwa sa 5 ka na pangalanan nga suspect ginpasakaan man sang kaso ang 6 ka mga John Does. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Colonel Palomo, iya ginpayag nga nagahulat sa gihapon sang status sang motion for review ang mga ini nagikan sa Department of Justice may kaangtanan sa Palibos Fair Case. Bangod gintugyan na ang kaso sa mga private lawyers suno kay Palomo, wala na diri sang access ang Iloilo Police Provincial Office sa diin man nga gin-deactivate naman ang Special Investigation Task Group Palibos Fair. Ginpahayag dugang sa natungdan nga bukas naman ang bahin sang Iloilo Police Provincial Office sa tion nga hingyoon sang pamilya sa mga biktima ang bulig para sa investigasyon sa kamatayon sang ila sa 3 sini ka mga mag-abyan. Yari karon pamatian si Police Colonel Ronaldo Palomo. Sa subong ang IPPO nagahulat man gihapon sang regarding sa status ang Palibos Fair case. Since nga ang family sa mga victims already acquired sang private lawyers and they have their pending gihapon petition for review sa DOJ dito sa dismiss na kaso sa mga gipailan ng mga personalidad. So sa PNP naman kami, since they are already acquired sang private lawyer, pinakaptan sang lawyer na, and then the evidences that being already been given, submitted sa ila, and the Ginjamit Manila, sa amulang gina sa subong ang update sang kaso sang Palibos Fair case. Actually, the case was not been turned over to me. Wala gid na siya ma-turnover sa akon kay since nga na-paila na ng kaso. Actually, ang task group nga gin-create nga Palibos Fair already asang time pa ni Colonel Alinio deactivate ang kuan since nga pag-file nila sang kaso sa prosecutors, they already requested for the deactivation sang Palibos Fair, sang STG o Special Task Group on Palibos Fair. So, bali sa PNP, natapos na ang investigasyon, already submitted sa ila, inahatag na sa family, kag sa private lawyers, which is nga nagkakapot sang kaso subong. Kami sa Iloilo Police Provincial Office still supports sa intention kag gusto sang pamilya. No, kung gusto nilang di pursue sang kaso as kay syempre they have their trust with their lawyer nga gahulat sang resolution o kung may we do not know kung may ara na kay it is between the lawyer na kag sa sa family. Karon sa family naman kung if they wanted to have us to conduct investigation, then we are open nga magbulig sa ila kung gusto nila. And if they wanted our services. Si Police Colonel Ronaldo Palomo, Direktor sa Iloilo Police Provincial Office. Bangod ang ining motion for review ang nagapabilin sa kamot sang Department of Justice. Wala pa ini sang hulag o kon movement bombod siyam rason nga hindi man ini makagiho ang Iloilo Police Provincial Office. Na may kaangtanan ini sa controversial nga Palibos Fair case. Alright. Gin-deactivate na gali ang Task Force Palibos Fair?
Amoy na ang pahayag ni Police Colonel Ronaldo Palomo, Bombo Cham, no. As for the reason, amo ini umpisa ini sang nagdesisyon man ang pamilya nga itugyan ini sa mga private lawyers. Pangod man siguro, Bombo Cham, no, nga may salig ang mga ini sa kung uyatan ang ini nga kaso kag investigasyon sa ilagid nga abogado. All right. Now, Tino, way mangligyapon sang padulungan ini, no? Kanugon lang to sang mga gintipon sining mga affidavit. Ambot kon matubang pa to sila liwat, manindugan pa to sila, katulad sang ila sining gin pahayag kag ang mga tao sa likod sinising mga gimpasakaan sang kaso ari pa balayhan diri iya sa pungsod Pilipinas, ari pa sa Western Visayas. So kung din na to nakalabot, Bombo Ria, ang pahayag nila, no, kung diin na ang isa ang mga suspect para naman ini sa bahay ni Jevron Parohinog, so naman ini sa pagpakigangot sa Bombo Radio kay Police Major Rolando Aranyo, nagapabilin nga diri sa gihapon sa pungsod ini si Parohinog, amo ini ang lone survivor sa Palibosfer case, Bombo Cham. All right. So sige. as for the whereabouts sang mga iban pagid nga mga suspetsado, ang impormasyon dira nagapabilin nga unidentified kung diin gid man ang mga inibangod, no, nga makapila naman ini ka beses nga nagpasaka man sa nga motion for reconsideration ang mga himata sang biktima apang ginismis man ini sa Iloilo Prosecutor's Office rason nga nabasura ang ilaman nga pag-file sang motion. Sige. Okay, report na tipon sa Iloilo Police Provincial Office. Ini si Bombo Ria Orleante Momblan para sa number 1 kag most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat gid Bombo Ria Momblan sa imo sini iyang follow-up report. No? Sa aton sini nga mga kabombo. Na-deactivate ang task force Palibosfer matapos nga makaduwa ka beses nga nagdayos ang ila sini nga clutch sa pag-file sang kaso nga triple murder. Although nga motion for reconsideration sila, pero sa gyapon supalpal sila. Ini bangod sa aton sini mga kabombo sa mga ginlay down Manila nga mga ebidensya nga lunsay lang gali adto palapaw nga istorya nga quality investigation, airtight case. Sa nasiling na gani, pila ka bilog ang nagbugos ang Task Force Palibosfer. Tama ka damo. Do pila to, 39 silak bilog. 39 ka utok. Waigid sang may naka zero in. Waigid sang may naka-formulate sang mabakod sini nga balasihan. Agod nga ipin down ang mga sospitsado. Ang nagwa gani sini Banwa daw kasubong iya nga nangin mahuyang ang mga ginauyatan sini nga mga ebidensya sa aton sini kapulisan para naging lamang nga ma-dismiss ang kaso batok sa mga suspitsado. Tipila na ka mga mahambal naton sensational case natabo diri sa probinsya sa Iloilo before sang Estancia Massacre, ara ang Claire Gergos murder case. Gindismiss man adto sa aton sini nga mga kabombo. Lack of evidence man. Tinaga ka
kanugon lamang kita kay ti Republic of the Philippines versus sa mga akusado. Ti magamba ka nga Republic of the Philippines bla. Or people of the Philippines versus amo sini. Katiara ang pulis mo. Upod sa pag-file sang kaso. We thought all the while nga kung maghambal ka nga gobyernong nag-back up si mo kasuhan ng isa ka individual. For example, sa crime abisang murder. Ti ang tanan sini nga resources ara sa aton sini nga gobyerno. Di ba? Halin sa intelligence fund. Kung ano na lang dira nga fund. Bangod sa ka-high-tech naman subong sang panyimpot, may cybercrime naman kita. Cybercrime unit. Tapos pati ang cybercrime unit, damo pa siyang alibay. Lunsay na lang alibay. Amo kanina nga nila, kung gusto, damo pamagi, pero kung hindi gusto, damo balibad. Tiara na ang resources sa gobyerno ta. Sa aton sini nga mga kabumbo. Paglabot iya sa husgado, parot, kay lack of evidence, lack of direct evidence or witnesses sa aton sini nga mga kabumbo. Hindi taman mabasol, kaya mo nang aton sini nga layi. Ti kadamo sa mga sirkumstansya kag hitabo sa aton sini nga mga kabumbo. Nga kuntani, waay na iyan na 2 or 3 pakadlaw na extract na gilayon ang information. Pero ti, anong ginhimo sa aton sini mga kapulisa? May mga ginpang relieve, may mga gintukod nga tulo task force, pero nakabuling. Sa mga nagtingwa nga mag-prosper ang investigation, in fairness sa inyo mga sir kag mga ma'am. Ugaling mga tinawo malang kamuyo mo. May mga matag-as karon diray nga opisyal nga maghambal nga mo sina alang-alang supakon mo na. Hindi ba? Ang pamangkot nga mapabilin na lang naton subong. May tsansa paihan nga mangkon ang hustisya sang pamilya sang 3 sini mga biktima sa Estancia Massacre. Oh. Ikabay pa. Kaya hindi kita iya makatulog, kaya hindi kita mangin safe, kaya hindi kita makasigurado sa posibilidad nga basi matabo man ini sa aton sini nga mga himata. Oh. Kagapisar nga ti nagabulig ang ahensya sang gobyerno sa aton, way man kita sa gyapon kasiguraduhan gamit ang tanan sini nga resources sang gobyerno nga matagan sang hustisya ang mangin biktima sang sini nga mga kriminal. 28 minutos ang nakaligad sa takna nga launa. Sa aton sini nga pagpanumbalik kaban wadugang pagin sini nga mga balita kag impormasyon istoryahan naton. Barangay official sa San Isidro Haro nagakangawa. Kay base kuno nga magbinalusay lao atong natabo nga pagpanaputi sang grupo sa mga pamatanon sa pasahero sang isa ka di pampasero nga salakyan. Yang biktima daan, why nag-complain mo, why nagkantos barangay, why man nagpa-blatters police station. Oh. Yan o pa ang palabuton sila. Timing matimingan to sang grupo kung himata or pamilya sang biktima, ang isa sa mga ma-identify niya pangalan o kung mamukaan niya lang,
Ang patal pagin sining istorya ba si masalaan lang blaw kag amotong balusan? Ti kunti mas nagdako pagin iya nga problema. Tanong himuon karon sa mga barangay official dira sa mga barangay San Isidro Haro. Balikan tayo ni matapos ang pila ka importante nga mga panung. Yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad. 10 minutos nakaligad sa takna siningalauna balik diri sa pagpangalagad sa bombohanay sa Udto. Standby sa kay Bombo Marisol Labinyas. Nagakangawa karon ang mga barangay official sa barangay San Isidro sa distrito sang Haro kay posible kuno masulit ang kinagamo sa tunga sa mga kabataan kay way gyapon ini nga mausayan mo
Sa nasiling na naton kag inabanwa ang biktima way nagpablatter sa barangay. Way nagpabuking sa barangay, way man nagpablatter o nagpabuking sa police station. Tindi malayo nga pangita lagi ni isang tsimpo nga makabalos. Ikaw lang taon yung sobra-sobra manabi na tabo sa iya mo. Ipakita blabombo o melyog ko. Pinunsukan ini siya sa grupo sa mga pamatanon. Pati ang driver sang di pambasero nga salakyan, waising may mahimo. Oh, unan gani akon ngambal ko do o mga pamatanon do mga piranhaw nga nakakita sa klan uno nila bla pinunsukan nila o kon isog lang sila kay damo-damo sila. Kung mag one-on-one, base kon nagapangatsip lang kontra nila, bla, dasig pa sa alas 4 nga tren nila daganaw. Oh. Grupo manigurong pinulihan nila, kaya damo to. Oh, damo sila sa may ginasa. Oh, may babayi pa nga estudyante nga nagasakay sa front seat to, Sus Maria Kagusip. Check tabi si Bombosol. Sol, sa report ni Skamin. Nagkahangawa ang mga opisyales ng Barangay San Isidro Haro matapos nga wala man sa gihapon na ariglar ang mga kabataan nga nagpangsaputi sang kaedad man sini sa sulod sang isa ka public utility vehicle. Sa interview sang Bombo Radyo kay Barangay Captain Felix Dureza, ang kapitan sang nasambit nga barangay, iyagin pahayag nga dako gid ang iya pagkabalaka bangod posible nga masulit naman ang gilinamo sang mga kabataan sa ila barangay sa diin 15 ka mga minor de edad ang imbolbado sa pagpamuli sang pareho man sini nga minor. Nagdihon ini sila sa ang meeting apang wala nagpakita ang biktima. Bangod wala man ini nag-complain kag dugang pa niya nga hasta subong hindi pa ini nila ma-identify. Ini ang mga nakita man nga rason ni Dureza sa posible nga pag-restback iya sang pihak nga partido. Suno kay Dureza, ginpatawag ini siya sang city director o pudman ang City Social Welfare Development Office kag ang ining Women and Children's Protection Desk sang Haro Police Station para tani istoryahan ang mga posible intervention sa mga imbolbado nga kabataan kaupod na ang mga ginikanan nila. Ini ang gintambungan lang sang grupo sang mga kabataan nga nagpangpuli pangsaputi kag wala na diri nadala ang ginsaputi nga bata Bombo Cham. Sa dugang bala nga pahayag aton pamatian si Kapitan Felix Dureza. The preventive measure is still Japon eh. Ginano naton, gin-call naton attention sang 12 ka mga 15 to sila ka sa mga kabataan. So, hindi ko marigay grupo nila. Ginpatawag ato together sa ato nga city director kag DSWD kag Women's Desk kag sa Barangay Council of Protection of Children kag ilang mga parents ang mga minor. The problem is wala nag-complain ang biktima. Tapos ang biktima until now hindi makilala. Ang mga kabataan nga to daw mga pangayaw tong biktima matayuno taga Bacolod kag tikahan man kuno to siguro sa pagbanta ko hindi man sa siguro mag-complain kay base kon damo mo to record kapaw pikahan kay ginaing kaya sa kanila sila para nga masitol galing the problem sa ko ganin sa ko kay ma'am to sa aton nga ICPO director. Ang problema sa nimang kay wala masitol kay wala nag-complain ang biktima kag base ka may second kabanata pa ito kabanata pa ni kag aton nabatian Bombo Cham ang pahayag ni Kapitan Felix Dureza sang aton may interview. Ang mga tatuan, ano namin to ni Kap nga mga tatuan man ang sinoto ang mga kabataan nga imbolbado sa pagpangastigo? Ang nanamin niya dito Bombo Cham ining din sa puti nga sang grupo sang mga kabataan kay wala nila na identify do masiling nila nga amugid yadto ang identity if makita nila ang tato nga naka-imprinta sa lawas ang ilagin sa puti Bombo Cham kag makita naton ang mga grupo bala sining kabataan nga nagpang sa puti may ara pa nga do tama gid kagagmay Bombo Cham. Ng mga kabataan sa video man naton dira kag 15 ni sila kabilog kontra sa isa lang. Basig iban tong nagpuli to, ibang grupo ay patong paltak. Ambot lang ambot.
Doy di man makahuo si Bubos. Makita tabi mo Mel, ang gulo ng mga gagmay nga kabataan. Wow, ang isa na kano ginono ng kulor sa bae ito no. Walang kilala ko pa mint green, mint green. No, meant to be. Mint green. Oh, wow, grabe nagsulod pa sa sano. Grabe Mirada ya no, laban-laban galantaw giniguro ka wrestling mo. Rey Mysterio Mirada ya 619 ba? Oh. Anak ng tinapaw. Pero ang sa puti nila, isa lang ni Bombosol, hindi ni Damo, hindi ni Grupo. Isa lang ini siya Bombotsam kag pangayaw pa ini kuno suno man sa pahayag ni Kapitan Duresa Bombotsam. Ano ni may mga ganggang grupo-grupo ni sila? Ining mga kabataan abi ti lain-lain man ni sila Bombotsam nga ano mo nga barangay kag hindi man gani ini sila taga San Isidro suno man kay Kapitan Duresa pero ti nagaulop danay lang ini sila kag pareho ni sila ang iban pa klasmitanay bala Bombotsam. Oh. Dili sila kuno nag-eskwelaw? Pwede hamban. Saang distrito lang? Oo. Diri sa distrito man sang Haro Bombotsam ang iban ara sa distrito sang Mandurriao. Oh. Ti kon Mandurriao High School no? Kon Haro High School no? Laban Bombotsam. Kon Lapas High School di ba? Uy, man sa Buruanga High School rin sa syudad sa Giluya. Ay, bakit mayad katunto ka mga kabataan ni ay? Oh, amo na ganyan ba? Kung may magagagmay gid man iban pa nga membro. Sus, ang iban guru kanini way panimpaltak guru nagsagad na kaininta sa sa kagaguhan no. Oh, ti laban-laban siniya mo ning white na pangayo Bombo Sol. Nga ba si maglapot sa punto bla nga magbinalusay. Ka mga bata pa niyo sa agad ka inlistambay sa kilid sang dala no. Do bagong buhi ni gani Bombotsam no kay may mga bag pa sila. Tapos amo na ni sumang mga aktibidades siya sa mga kabataan basta magbag-o buhi. Ako sa unaya sa aga pag abot ko na sa eskwelahan, mahapit ko na sa chapel, ma-attend ko sang misa. Pagkatapos na kon Monday ti attend flag ceremony. Ti mga 8 pa man kasugod ang klase mo. Ti kung isa 1 hour to 30 minutes pagkatapos ko sang attend sang misa sa chapel, gadritso ko sa library. Oh. Basa ko to sang libro, advanced study tapos balik na sa babaw sa classroom eh. Oh. Kung pag-abot ko to medyo gutom na ko, manawag ko na, kay una ko yung recess ang stanan mo. Bago niya. Ambal sa gabantay sa tiyanggi. Alas 10 pa recess nyo, no? Yari ka na di. Hindi na gutom na ko. Alam mo, ang tawag siya gani, exhausted na nga kung sini nga paminsaron, kaya nag-advance study ko. Aba. Tapos kung magbuhi na iya, antes ko magpuli, gahapit pa ko na yun sa chapel. Oo. Tila ya pagbuhi na yun nila pamantay to, mangtapungol, manipa. Sus, na ano ni nga mga klase sang kabataan subong man? Ikaw Yasol sang high school ikaw pagbuhi nyo ading kaya ga diretso? Sa may mga pag-aon sa dalan Bombotsam kag kun madulom-duluman ti sugaton sugaton ni mama kay makulbaan na siya kun maduluman ng bata. Wow, ginahalungan dili si Sol sugat gid. Natural man na sa mga babae mo. Pero sang una ako na yagambal. Oh, may mga babae abe, bala ni Ninoy Dante. Ako na yagambal. Ang bala si mama mo ko si papa mo, hindi na sila magkabalaka, hindi na madisturbo ila sining oras nga magsugat pa ka magdulong si mo. Ako na lang. Ang ba? Mayo gani ko ikaw classmate ko Bombotsam. Ate mo lang ang problema kay duwa man lang katuig ang agwat ang aton. Duwa man lang katuig ang abansi ko si mo Sol.
Ang hukom lang doon, hindi ka magpati. Pero Bumbucham, labay man akon bala. May ara ang istorya na kita about sa mga minor kag say man Japon nga lugar ini diri man sa distrito sang Haro kay isang nagligad kag speaking about sa mga babayi bala ti may mga minor di edad man diri iya nga giningudan ang ila amiga nga may istorya kunwari ti kag dito naging sumbag, ginpulihan sang sumbag sang sining iyaman nga mga ang ginakabig man nga amiga. Kita ko to. May harap Kita mo na, to? nung gulpi lang pinusangan bla. Grupo. Ito yung nagbayan niya bla, grupo. Tapos pinusangan niya, tsabaw to ang minor nga mapatay ko. Oo. Buligi ko. Oo, buligi ko. Sus, kaluluoy, grabe na gino. Muna ginisubong niya ka, siga ang mga Oo, mga kabataan dira bala sa Haro Bumbucham. Kag sang nagligad man to may ara man nga grupo sang mga kabataan nga minor man nga nangawat sang isa ka water vending machine sang damlag lang sini Bumbucham. Kag amuman ining mga kabataan nga ginaligar na ngawat sa isa ka eskwelahan diri sa syudad man sang Iloilo nga nagabalor 100,000 Bumbucham. Tiyamakom lang na. Pero mas mayo, guro ko mabalik ni si Suro Kilala mo si Suro? Hindi iya si Suro nga may espada. Sino na iya nga Suro? Bala mo may nabantugan di nga Suro sa una sa syudad sang Iloilo. Ubrato yan ni Suro. Gasakay sa saya motor. Tapos galibot siya. Dipindi lang na kung anong magustuhan niya. Kaya may chart na to sa mo. Lunes, airsoft. Martes, latigo. Merkoles, baseball bat. Ang Huwebes, binitlag. Binitlag sang bagakay. Ginapilian niya lang to. Tapos may magyan sa nga mga disura sang kagabiyon hasta magkagahon. Nga mga nag-i-standby pa. Ginapang lapdosan niya to yati. San simpo ni Suro, do ay nagawa to may nagatambay nga mga sarawayon nga mga kabataan. Di na yan, subong si Suro, no? Si Suro, sa nabalaan ko do, ato sa norte. Layo naman to. Hindi maglayo. Taga din ka gani, Sol? Taga 4 distrito. Taga 4 distrito. Kati, basta norte lang Ay, kung hambalong ko kron nga sa amon siya nga banwa, mabalaan again, matumod nila kung sino si Suro nga ginanamin ko. Sige, salamat, Kinsol. Ini si Bombo Marisol Binyas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Salamat kina Bombo Marisol Binyas. Kung mga kabataan nga niyo, nga nag-interest sa mga kagaguan, kung nagbulig ni sa ginikana nila, bisan amo to gani ang bago lang sampol ko kagapon, libod sang Shanghai lumpia. Ano da nga mga kararuton kran uno. Naka-income pa kamo. Sang sa magsagad kamo grupo-grupo da nga way pulos ang inyo sining ginobra. Pinanumbag, pinamantay kung sino to nagtulok sa inyo, sino yaay kag anong ginansyahon mo abi makapaeskwela ni Simo? Makapaayo ni sa imo sining nga grado? Anong madulot nga kayuhan sini kon pinaisog-isog ang imo sining nabalaan? Libo da be scramble, ano pa gid kikyam, kung ano da inang mapuslan kabla. Kay basi sumaka ang hangin sa ulo sa mga natak-an sa inyo, basi dira pa lang mag-umpisa ng inyo sini nga paghinulsol. Ang mga tawo bala nga ginatublag ninyo, parehas na, disuras ang kagabiyon, kagahon, nabuyanay ka mo bato, nabuyanay ka mo butilya. Hinangkatanay ka mo, lalaway! Pulay tapat! Tita po, suway man gaigo ay. Habuyon sa isa, laga ng isa. Jesus Maria, kagusip po. Di ko ng pwersa nyo, ginubos nyo dira sa kaayuhan. At the same time, makaganar ka mo, maka-income ka mo, kung ano dira ang mga medios posibles.
Hindi na nga sa lawayon ka na gani, pagpuli mo sa inyo balay, paiputon mo pag ginikanan mo sa nga kalanunon. Mambag ka pa na, may balayran kami tubuha sa project na mo, no? Tapos, ibakal mo lang late ka T5. Tinambal ko na kayo, ti. Nagyan naman na mo. Oh. Medyo tarso man tangadaan sa una. Pero ti, ay inaiya. Nagyan ma lang. Why man ko nagtiner to? Game lang ko. Oh. Ko sige ayo lang dahil. Sige, Bert. Oh. Alabay lang mo. Ti, ang akon lang sinadiriya nga gusto nga mapalabot nga mensahe, ang paghinulsol ara sa ulihi, waay sa puno o kung tunga-tunga. Nga maghambal kablabaw ti tani kung bilang ang mga akbataan, kung waay kuguro nag-upod sa grupo-grupo, tani sima na ko subong, no? Kung waay kuguro nag-upod sa grupo, tani engineer na ko subong, no? Kung waay ko nag-upod sa grupo-grupo, tani manager na ko subong sa bangko. Kung gintalikdan ko ang mga dungol sa amon barangay, tani pariyo na ko kay bumbot sa subong, angkor na ko sa bumbo. O, umamo na bla. Tiki galing mas kinpili nyo pa yaang mag-ubra sa nga kabulastugan. Ti ano na, dungog. Dungog nyo na nga may pinulihan ka mo. Nga nagasakay sa jeep. Sino makapresar sa istorya nyo nga amos naman? Oh, di ba? Naglibod ka mo guro lamayo, mayo pa. Pero tingwaan man kung tani, no? Sa mga barangay official nga maka-reach out, ipatawag nyo to kung hindi nyo makilala ang biktima, ipatawag nyo tong isa sa mga na-identify nyo nga nagpuli sa iyay. Kag ipatumod kung sino to siya para nga kamo mismo maka-reach out sa iya pamilya, mahusay nyo na nik para hindi ka mo pagkibangon nga anytime basi kung mayara sang rambol nga matabo naman dira. Nga daan nga may klase pa during weekdays. Ti karon abi kon may maghinabuyanay bato botilya dira. Kag masalabat ya mga estudyante dira, ang iban nga may inosente. Hindi ka bayad. Oh? Hindi ka bayad. Do klaro maning kwa sang cellphone nga niyo. Ti basi pa lang kung may matumod dira or may natumod na ganit, imangkutan nyo tong mga na-identify nyo kung sino ning biktima nila. Kag kamo to reach out sa ila. Kag hatagan gid sa nagakigo kung tani nga mabugat man sini nga pinalidad ining mga barumbado kag hangol-hangol nga klase sa nga kabataan, no? 52 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Katapusan nga report, i-check naton ang linya diri ni Bombo Angel Tan. Groundbreaking ceremony sa Iloilo Terminal Market kag Iloilo Central Market, pati gayuno na sa masunod nga semana si Mayor Jerry Treñas nalipay gid diri. Oh. Kay ti hamakon sini ni mo banwa. Nakaangkon sang kay gayunan nga maliwat kayuhon ang merkado publiko. Nga isa man sa nagahatag sang income sa syudad sa Iloilo. Nagabulig man sa mga pumuluyo para ini sila ang makabaligya kag makapadayon sa ila siniya nga palangabuyan. Oh. Apisar subong ti yara kita sa stage sang construction, ano maplupindot gawa eh. Tulong iban doon na anad na malang. Check tabi si Bombo Angel. Jel, sa report, please come in. Bombo Cham, nakatalan na ang groundbreaking ceremony sang Iloilo Terminal Market kag Iloilo Central Market sa masunod nga semana, exactly Lunes ini nga adlaw, alas 5 sa hapon. Sa interviews ng Bombo Radio, kay Mayor Jerry Treñas, iyang pahayag nga nalipay gid ini siya Bombo Cham nga matigayon na gidman ang pagkaayo sang duha ka mga dalagko nga mga merkado diri sa may syudad. Suno kay Mayor Treñas, manugay na ini ginapangitaan sang paagi
kag nalipay man ini siya nga pati ang iban nga mga merkado sa Subong nagaumpisa naman ang pagkaayo Bombo Cham patag sang alkalde nakita gid man sa ukon nakita gid sang una nga hindi maximize maayo ang mga space bala sa mga merkado especially diri sa ni area sang Central Market bala Bombo Cham kay ni sila ka mga areas ukon balaligyaan nga wala sang may naga-occupy pero subong hambal ni Mayor Jerry Treñas kadamo sang naga-inquire kag gusto nila magpasulod sang ilang negosyo sa mga merkado nagpasalig man diri ang alkalde nga Iloilo City Government sa gihapon ang makapot sang management once abi nga makaayo na ining mga merkado publiko kag so far nagpromesa man no kon kabahin sa promesa sang Iloilo City Government nga wala sang increase nga matabo sa rentals sang mga vendors pero Bombocham sa pahayag diri ni Jerry Treñas at least 1 year nga wala sang increase nga makabalik sila abi sa ilang mga pwesto nga makabawi-bawi iblaan ni Bombocham makaplastar ini sila. Kaya dugang padri sa mitungdan ni ara man dili training nga nila patigayon para sa mga vendors amo ini siya ang financial kag food akong financial literacy kag food handling sa ila nga ti makabulig man pananglitan nga once makasaylo na gid man sila kag mahuman ining mga merkado publiko kay ni ara diri nga promesa sa mga vendors once abi nga makatapos sila sang mga seminars makabaton sila sang additional nga 5,000 pesos bilang ila kapital halin sa isa ka pribado nga kompanya Bombocham. Yari atong pamatian bala ang naging pahayag ni Mayor Jerry Treñas sang aton na interview. It is safe, no? And I met with Colonel Coronita kahapon. Upod kay Colonel Benitez, they will continue with the checkpoints. Na mga bisita ang halin sa city naton, ang Vice Mayor ang mga konsyal mga department heads mga executive assistants naton, ang lain-lain nga mga representante sa mga business groups naton, ang atong mga vendors association sa lain-lain nga mga lugar, kag mga bisita din sa SM, no? Ko si Vice President, isa sa Vice President nila, si Dian Mateo, maabot, kag ang diri mga lokal nila, no? Si ang iba nga mga tag-iya sang SM hindi makakadto kay daw may preview sila appointments, no? Kag tapos sa media. Okay. Mayor, ano sini ang reaction no Mayor kay since magasugod na subong after the groundbreaking ceremony abi ang pagkaayo sang duha sini ka mga markets Mayor? Amo ni ang pinakaduwata ka pinakadako naton nga markets, no? Ang Central Market kag ang Terminal Market. And nakita natin sa una nga hindi gani mapuno ang duwa ni ka markets. Kay may mga areas nga hindi efficient. Sa subong kadamo naging nag-apply bala sa ining nga duwa nga market sa side sa mga markets nga ginobrata. Kay kadamo na interesado nga magnegosyo sa aton mga markets, especially nga nakita nila na once nga makayo na ini, matahog na ini nga mga markets, ma-improve din ang economic activities diri sa aton. Mayor, with this one, alipay gid ikaw Mayor no nga ma-start na gid finally ining project diri sa May City Mayor? Lipay gid ko kay madugay nga ni naton na kaagid paagi. Ang tanan nga markets kinaobra na, no? Ang tatlo ka market, Haro, Lapas, kag Arabalo ginaobra sa syudad. Mandurriao ginaobra sa DPWH. Kag ini amo na yung ang duwa nga pinakadako ng mga markets. Kung kita mapaobra dako ng gastuhan lang sa aton. Ang mapaobra sini amo ang SM. Pero
ibalik man nila ang management sa aton, makuha lang sila portion para sa save more. Mayor, ano sini ang mensahe nimo sa mga vendors since nga iban sa ila nagakahangawa and iban sa ila manalipay? Mayor, sa bahay nimo, ano ang pagpasiguro and mensahe sa ila? Ang ako nga man pasalig sa ila nga ang management sa market kita man gyapon, no? Nagpromesa kita nga wala isang increase ang rental sa markets hasta nga maka tipon-tipon man ang aton vendor maybe after one year nga makabalik sila. And we will make do with that promise. And sa subong kami, sige man, daw batch 4 na mula ang nag-train sa aton niya Vendors Academy. No? Ay sige training ta sa financial literacy, sa food handling, sa iban pa. And ang SM nag-amot kada tapos ang training may 5,000 additional na kapital nga ginahatan sila. Bombo Cham na batian sang mga kabombo naton si Mayor Jerry Treñas. All right. Kada so far Bombo Cham idugang ka lang kabahin man sang issue nga natakal sang kaina sa bombohanay bombohanay big time ang regarding bala sang sining mga vendors na tinagakahangawa bala Bombo Cham sa ilang pwesto nga iban sa ila mga issue sa temporary stores nila nagpasalig diri si Mayor Jerry Treñas ma-check yaro niya kag i-review manabi kung ano ang mahimo sang Iloilo City Government. Ini si Bombo Angel Puchullertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kita, Bombo Angel Tan, sa imo siniiyang nga report. Oy, sa mga kabombo na to, no? Standby, kabor, bantayan nyo kita aton sining Grand Draw karon ha. Basi ikaw na ang masunod siniyang magadaog sang cash prize o kon sang electronic scooter o kon e-scooter. Last 13:30 subong nga hapon ha. Standby naman kamo sa kahapon lamang program kapon sa kay Tita Regine. Inis mo Siya Blanco Hover gabilin sa imo sang panay nga hapon may God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for September 10 to 16, 2023. Ang Rains Band ang natalana nga magapainit sang inyo nga weekend. Pinaagi sa paghatag sa inyo sang isa ka entertaining musical show sa Thank God It's Payday. All yours on September 15, Friday. Magasugod alas 6:30 sa gabi. Ang Crayons Band kag ang ila great selection of your most loved pop songs ang saliwat magadominar sa Plaza Mayor sang Plazuela de Iloilo sa 2 ka oras kag 30 minutos nga musical show sa Concert at the Plaza. Blasting your way sa September 16, Sabado, umpisa alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahong nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ang igaparaffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa September 17, Sunday, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa mga adlaw sa La Tolda, magasugod alas 11 sang aga.
sa dion sang misa. Magpangamuyo kita sa Ginoo nga ang climate change magaserbe nga isa ka epektibo nga paagi nga mapauntat sang malinong ang mga gamo sa tunga sa mga kapungsuran. Plus, wala di Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas sang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang liso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agod malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mo ang imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis.
Kung ikaw ang ginahilanata, nagayelo ang supat tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infeksyon, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dalang benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang iningan nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o kun repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs o kun LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man kung nagahugas sang pinggan. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan liwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa water district kung mayara sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini.
Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine on a beautiful Saturday. And I'm so glad ang akong nga winner, nagsaka diri sa aton and he wants to be interviewed live diri sa Bombo Radio. Sige, pamatian naton sa diligid lamang madugay si Lolo Erning. For the meantime, let me welcome each and everyone sa tanan-tanan nga mga nag-join sa aton sa sininga hapon. Sabado na kita, ano-ano ang mga plano ninyo dira? Ang iban pa naka-take off na, no? Mang weekend sa ibang nga lugar. Sige lang, sa gihapon, I hope nga nagaupod ka mo sa aton. May mga gadgets man ka mo dira nga dala, or if wala, basi ang kantuan nyo, may mga transistor radios man dira. Alright? So, updanay kita sa gihapon, ini si Tita Regine, and I welcome you diri sa kahapon lamang program sa aton nga Christmas Countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Abaw, serado, 100 dias na lang, kag Pasko na. 100 days to go before Christmas. Good luck sa mga pagpanghanda ninyo dira. And as I said yesterday, pwede na kamo makapadala sa inyong mga Christmas stories. Para nga this early, may ara na kita sang iga-share nga mga Christmas stories ninyo dira. Alright, sige, I just hope everybody is just so comfortable and ready na para sa pagpamati sa pag-interview natin diri sa kay Lolo Erning sa sining hapon. Again, this is Tita Regine, kag-aring aton nga ambahanon para sa inyo for today from Princess Valles, from the Bombo Music Festival. Taking us a crush. Good afternoon. Ako'y nag-iba na puno ng saya nung siya ay nakita ko. Nakapulong pula, siya'y astig pumorma, parang ang bango-bango. Nagkatinginan at bigla na lang akong nag-smile, ngunit na-conscious nung lumapit sa'kin at nag-hi. Di ko malaman kung ano ang mararamdaman. Taken as a crush, taken as a crush, taken as a crush, taken as a crush. Sayang lamang pala ang pagpapaganda, hair ko ay financial power. Type na type ko man siya, di na ko aasa, bagay man kaming dalawa. Tinignan ko ang kanyang Facebook pati Instagram, ang sweet nila o di kaya sila nilalamgam. Di ko malaman kung ano ang mararamdaman. Tama na, move on na lang. Taken as a crush, taken as a crush, taken as a crush, taken as a crush. Nonood na lang ako ng K-drama, sasali sa mga fun run at Zumba, kakain ng fries, ice cream at pasta. Gagawin lahat para di siya maalala, magsisipline at mag-e-enjoy sa bura, sasayaw at kakanta, gagawa pa ng tula. Taken as a crush, taken as a crush, taken as a crush, taken na, taken na, taken as a crush, taken as a crush, taken as a crush, taken as a crush.
Crush. Well, kung take na si Crush, on air na kita, sir. Kung take na si Crush, kanto kita sa hindi na taken, di ba? Good afternoon sa liwat. You've just heard the song coming from Princess Valles from the Bombo Music Festival. And ready na ako nga mag-welcome sa atong diri nga winner, sir. Pwede ka nakatadlong atong do military, wala, sir. Para gwapong-gwapo kagid, sir, sa camera. And diretso lang ang tulok, sir, ha? Para nga diretso man ang atong nga istoryahanay. So help me welcome mga atong diri nga winner for today, mga kabombo, wise only one kundi si Lolo Erning. Good afternoon gid sa imo, Lolo Erning. Okay. Good afternoon sa imo, Lolo Erning. Good afternoon, Day. Aha. Ano oras mo to minsulat? Ining imo nga istorya? Actually, hindi na ka nakatanda. Day, pero kay kon abuton ko ya. Siya na lang oras, gabangan ko kagasulat. Para sa isa ka 82 anyos, ano ang regular nga tulog mo? Kung kaisa, alas 11. Sang gabi? Tapos ano oras ka gabugtaw? Ibugtaw ko alas 4. Tapos? Or bugtaw ka earlier. na? Aha. And then balik, bugtaw ka na ginaya, up and about ka na, ubra-ubra ka na, Wala ngapi-ngapi pa, ka wala. na. Pag masulat ko, Ah. pagtapos ko doon, batsag ko, mabalik ko. Balik tulog ko. I see. Sir, diretso lang kita sa camera. Okay. And 82 anyos ka na subong. Am I correct? Pakisabat, sir. Oo. Asang And, last yes. January 24, 1980, nag-82 na ako. 1980, nag-82 ka na. Hindi At 2020 gila. Alright. So, subong, ano ka? Pila edad mo, subong? Bale, 82 ako subong. Okay. By January, ma-83 na ako. And then, you got your 10,000 pesos nga gift halin sa ating nga gobyerno sang nag-80 anyos Yes, ikaw. And so, that's why nga. That was 2 years ago. Yes, ma'am. Kaya may bilhin pa tong just meal mo, sir? May bilhin pa to, sir? Ang just meal ta? Or naubos na? Actually, ako na to tell you frankly, wala akong support kwarta mo. So, ginpanghatag mo, ang just meal mo. Ang nabilin sa imo, ano ang ginhimo mo? Para nga, ang iba na yan, it's either gina-save nila or gina-share nila or ang iba, they buy something for themselves. May remembrance. Siguro may nabakal ko siguro isa kabilog ng t-shirt. At Paklabanan least, kadamo ko apo. so love na love mo ang mga apo mo. That's why. Sir, diretso lang kita sa... Diretso lang ta sa camera. Alright? Na-mention mo sa imo nga sulat, ining si Lola Amparing, because you said, nga nakaagi ka man na estar, diri ayon sa may Victory Road, sa may Quezon. Is that correct? Personally, kilalahay gid bala ka mo ni Lola Amparing? Wala ko siya makilala. O galing kay nabatian ko sang iya sulat sang una nga dira siya nag-start sa Mabini. Ang nakita iya kung paano nasunog ang gasoline station dira sa corner. Kaya dira sa kuno dampig start. Kaya ang Victory Road dira lang dampig sa piyak. Kaya ang Victory Road tunga-tunga na sang Mabini kay sang Quezon. Nadala na da. So wagid gali sumalangay ang banas ninyo ni Lola wala. Nabalaan mo lang dira siya bangon sa KLP. Okay. Balikan tabing istorya mo, sir, ha? Sang ginbombahan o Fort San Pedro sang 1942. Sa diin ka mo nag-evacuate? Sang pagbomba sa Fort San Pedro, ara pa kami sa Barrio San Juan. Subong ang barangay San Juan Bla. Kay ang akon Maninay, kag Maninay dito nag-start. Okay. Karon gindala kami ni Lolo sa Alimudyan. So dito ka mo nag-evacuate Dito kami nag-evacuate, paano ka mo naka-survive? Ano tong inyong ginakaon? Ano nagutuman ka mo or abunansya man to ka mo? Wala problema dito. Kay ang tag-iya sang duta nga gin-istaran namon. Bali pakaisa sang akon nga tiyo. Ang akon nga tiyo bali ang napangasawa ya, ang tiya ko gid iya. Utod gid ni papang ko.
Karon, ang ila lugar, damo, tanom. Halin sa saging, ang pinakadamo gid saging. Okay. So, wala gutom. Wala gutom, damo prutas, tarapol, sarguilas, may mga mais. Tika, may Damo mga pa- hapon, gaano ka mo? Damo wild chicken. Ah. Kung may mga hapon, gaano ka mo? Kapala nag man ka mo? Kung akis alam man kami to yan nakaagi, ginsulod kami sa ngapon. Ah ba? Ano nagtabo? Daw apat sila to bala, kung lima sila. Tapos? Galing, timing man nga ang enkargado sa nga amon tiyo to, nakapasulod sang binulig nga saging. Kag itsapin nga luto ng saging. Pagkakita sa hapon, wala na siya damo ya kung ano pa nga rekabikos, inudakan nila ya. Kaon. Saved by the saging, gali ka Oo. mo no? Basta Wala nga ka muging nabusog sila. tandog. Wala ka muging tandog sa mga hapon. Kaya Wala. ang focus nila dito sa saging. Mm. Siguro gutom gin sila, sir, no? Pagkatuto nila. Oo. Okay. So, sa peacetime na, kag nagbalik na kamo diri sa syudad, kamusta ka mo? Kag paano ka mo nangabuhi? Sang pagbalik namin di sa syudad, una na, dire pa kami nag-star sa likod sang anti-TV, diba? Pavilion. Sa Delgado. Oo. Delgado Mabulo. Na, dira Tugtulang kami. mo na. Hasta nga sang ulihi mo to, sa bulig sang akon, mga kaparentiyan, sa mga pakaisahan sang akon, mother, nakapatindog kami sang balay dira sa Victory Road. Okay. Paano ka mo nangabuhi? My late father was working as a gasoline attendant. Amo tong lapit sa kita ni Kwan, ni Lula Amparing. Lula Amparing. Connect na lang, no? Ah. Kumusta naman, sir, ang inyong pag-eskwela? Paano ikaw naka-eskwela? Dira na kami sa sang una inday kung magpa-enroll ka na sa grade 1, ang ginabasihan, malabot na lang ang imo dulunggan sa muna. Pwede ka na ka grade 1. Okay. Naabot ko mo, pila edad mo? Naabot ko na 7 ka tuig. Oh, perfect gid. Skila ko dira sa Kwan. Sa amon, sa lapit lang, lalakton lang. Okay. So, hasta san or hasta naka-graduate ka elementary, sa iyong mga pag-eskwela, naka-proceed ikaw sa high school, anong natabo? Pag-graduate ko sa elementary, that was 1953. Wala na ako nag-eskwela. Ngaman? Kay ang siling sang amon iloy, ambot ko no, niya kabalo lang ka mo magbasa, kabalo ka mo mag-isip, okay na. Hindi na ka mo matunto sang iban. Akta lang ako niya magulang nga doon kabilog, puro lang first year, wala katapos man. So, ikaw, ya? Ako ya, tinagkuhan ko ya dayon, nag-working student ako, nag-houseboy na ko dayon. Doon ka damo, sa mga sudlan mo nga mga trabaho. Damo, Mga ano-ano to, gani. sir? Mga ano-ano to nga mga trabaho? Halin ko sa houseboy, nagbaligya ko puto, Ba? baligya ko kamuti cracker, nang limpya buta, panglimpya butas bla, mga sapatos na limpya. So una, pila mo lang na, nang limpya ka, isa ka itong 10 centimos, sa kapula 10 centimos, kung kombinasyon, 30, na. Tingnan nga nagtrabaho ikaw, anong purpose mo? Masupot ka para maka-eskwela ka? Anong punto? Wala man gid ko sang plano, sang amot nga pang panahon, wala man gid ko sang plano. Galing sang nagsulod no ko sa pamandayan dira sa amon, kay damo da may pila da ka shop nga gapang-obra sang muebles bla, mga Furnitures. mga uway na prungkuan. Kaya nakaobra ko dito, may naghagad sa akon nga higo ko man. Nya, Brad, may eskwela tabla night class. Tilaw ko na eskwela night class. Kasi thankful man ko nga sang pagpa-enroll ko, nakita sang sang registrar nga ang akong average, taas ito sa unang 87. Nga may 20% discount ka na. Kaya ko Naka-eskwela ikaw? Naka-eskwela ako, siguro 2 ka semester. Kung ang ginikanan mo lang, hindi na sila yung magpa-eskwela sa inyo. Wala.
Pila ka mo ka magutod gani, sir? Pulo mo lang. Abaw, ikapila ikaw. Ikatatlo. So tanan sila, wala sila yakatapos or may alam Ang man yan na dua, nikuha man ang pareho dua, sa imo. dua ko kamanghod, nakatapos, tungod kay, nakamaestro na ko, ganun pa eskwela ko sila. Pero iba niyo, gana, nagpulang asawa, nagpamana. Hindi ko hindi na kaya, wala, inyo na maya, desisyon. Kung mabulig ko sa inyo, pati kung hindi nakamula, na kayo may mo. So bali ikaw, sir, naka-eskwela ikaw, nakakurso ikaw, sa sariling sikap mo ya. Sa imo nga pagpaninguha. Oo. Bali wala kaya na suportahan sa imo nga mga ginikanan. Wala. So sige, eskwela mo, sige obra mo, or may scholarship ikaw? Bali, ang ginaobrahan ko to primero nga eskwelahan sa mga working student ko to tarin sa night class na to. Di kaya nagsiraman to. Gali. Nagsiraman to. Pag sira, na-standby naman ko, balik naman ko sa Pandayan. Balik naman ko sa karinderya, washing, cooking, houseboy man gapon. All around. Anay nga sang ulihi, nga ang amon balay nga ginestara namon dira sa Quezon, doon nagpigado na pangabuhi namon. Yan baligya sa amon ginikanan. Kag naka-star kami iya sa Entresuelo. Anong Entresuelo gani, sir? Ang Entresuelo, balay na sa nga taas, may lugar sa Dalom. Ang sa Dalom na, ginapinan mo lang sang mga karton da para hindi ka lang maturuan sang gabok sa Dalom. Ang mga Entresuelo, ang Dalom wala sang balay. Okay. Kung sa English, ano na, sir? Kung sa English, dahil daw misanin. Oo. Ina. Misanin na siya. Amba ko misanin do babaw. Bakit may babaw, may Dalom ka din. Okay, sige. So, pila mo edad, sir, sa naka-second year high school, irregular ikaw? Ang konsad to, ang siling ko gani, gina-consider ko nga guardian angel ko, ang neighbor namon. Nga na teacher. Okay. Ambot ko na nang nakita ya, kay one time, yung palapitan niya ko, kag gusto niya hambalan niya ko nga, niya nga asagad ka standby. Yung kati, mano ko bi? Nga, eskwela ka bala. Yung ka sa diin. Sa amin ng eskwelahan, ganyan. Nga, free high school man. Daw pulo panumdam ko, sa uli siling ko, sige, mga eskwela ko. Pero pila na ng edad mo, sir? 21 na ako. So way beyond, no? Sa normal nga mga pang-idaron nga sang mga high schoolers. So, may edad-edad ka na. So, nag-second year high school ikaw. Pero wala lang na iya, hindi na iya naka-apekto sa imo. Nga kay isang amo to yung kwan, may nagsulod na yan sa akong pinsar, kay may natabo sa amon kabuhi, sa amon balay, sa dira sa balay namon mismo, may isa kagabi ko ni repuli ako, nakita ko nakatigiang ng gimanamon nga Iloy. Nakatigiang na siya, pero ang giyagin tigiang inday kwan, ano? Inablang binlod. Okay. Binlod, pagtapos, sa matapos na tigiangin kalokalo. Okay. Titungod nga wala ka blamanan, sa kaon nga muna. Oo. Tulagay ang luha ko. Pag nagpromisa ko sa akong kaugalingon nga, hindi ko pilakad na magpangabuhi ko. Hindi ko ni gusto na maabyan sa akong kabataan. I see. Ang isa man niya, kung nagsulod sa isip ko nga, siling ko, kung ano, man ang ako na kung tinguhaan ko niya, tapuson ko. So dito kagigali, nakakuha sang motivation. Nga nag-push gid sa imo, nga kinahanglan, may malabutan ka gid sa imo nga kabuhi. Kinahanglan, may kurso ka gid para nga mas comfortable, mas much improved nga pagpangabuhi ang imo nga ma-experiencehan kag mahatag man sa imo nga family. Okay? So, paano naman ikaw, naka-graduate ka high school, paano naman ikaw naka-eskwela sa kolehiyo? Hindi, basta masilang kayo nambog. Pero, may sulod yun ang tayo siguro ulo ko. Kay,
nagkuha kami timawa, scholarship. Sa sobra kami sa kalibong nga nagkuha. 51 lang kami kapasar. Wow. Ti kapulo kuya. Wow. Ti dako gid man sir ang unod sa ulo mo ah. Hindi nga gamay lang. Ti kundi unto nga dako. nakatsansa kaya naka-eskwela. I see. So ano ang imo nga kurso? Education. Graduado ikaw Yes. sa nga Major in education. English, minor in history, and ROTC Advance. Tingala ko man nga ang bearing daw may pagka-military. Hindi lang ko pag-English, subong sir, agamay lang dala ko di. Anyway, so nakatapos sa gidman sa imong kurso bilang isa ka teacher. And then nagbalik ka sa imong alma mater. Ano ni nga alma mater? Elementary or high school? Sa high school. High school. Ano ang imong purpose sa pagbalik mo dito? Isa man to kung tani, siling ko, gusto ko ipakita sa amon guidance counselor nga kung ano ako nahimo. Kay kabalo ka sang pag-sulod ko gid, pagpa-enroll ko gid. Nabatian ko, indayan ginambal ya. Ano ko no? Nga isa pa dito nga nagdugang para sa akon nga mag-persegir gid ko nga. Hamak mo imo ya inday. Wa isa siguro kabalo nga nabatian ko ginambal ya. Nya diri ni eskwela, hindi ni katapos. Manambal ya. Underestimate ikaw. Guidance counselor. Ba? Managaris ni ko, nasanguli na basa ko. A teacher could make or unmake a student. Correct, sir. Kasi kung ikaw maestro, kung maestra, hindi ka dapat maghimo sa imo estudyante. Dapat maligan mo pagano sila, magtinguha sila. Kaya mo ito yung iya daw, ginag-discourage ako. Hindi, di rin naman eskwela, hindi ni katapos. Tawaran. Nga ang nakahambal mo siya sa amo to, Sir How? Ano natin mo? Nga ang nakahambal siya sa amo sa to sa imo. Kay pagsulod ko dito sa eskwelahan, wala ko dala nga credential dahil. Wala ko card. Wala ko transcript of record. Kung ano ko lagin. Kaya mo na siguro nagsulod sa isip niya. Pero bisan pa ako, ako lang yan. Hindi ko, hindi ko yan magambal sa estudyante. Oo, gid. Oo, gid. So, dito pagiging nagdugang ang imong determination nga tapuson mo gid ang imong kurso. Oo man, sometimes, sir, you don't need to prove them wrong, no? You just need to prove yourself right. Iban pa nga mga palamangkutano naton diri sa kay Lola Erning, kagang iban pa nga mga revelations niya, no? Sa iya nga nanging success story ang aton nga panangbalikan mga kabombo sa gihapon nagapamati kamo sa KLP kaupon din si Tita Regine gina-interview naton sa bong si Lola Erning magapanambalik kita pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Kung wala sang electric fan, yari ang pila sa hindi manami nga epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok nga naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit na lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kauntasang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Yari ang mga household level fire safety. Siri nga aton nga winner si Lola Erning. So sir, nagbalik ka to sa imong alma mater. And then, hindi ka na isa ka estudyante. Nagbalik ka dito para nga mag-ano gani, sir? Kaya isa ka na ka-teacher, di ba? Igo ako nagbalik sa akong alma mater
That was already 1971. Ay, nakagraduate na ako sa 1969. Nakaagip ako obra sa ibang lubrahan, pero sang pag-apply ko sa division office, ginpatawag nila ko. Kaya nagbalik ko to, nag-report ko. Dasang sugod lang ko tudlo. Dito sa imong alma mater? Oo. Nagtudlo ko to, bali, first year nga social studies. Okay. Dason PE. Kag kun hapon nag-commute pagid ko sa extension school. Nagatudlo ako sang PMT pa to sang una. Okay. Preparatory military training. So sa nag-graduate ikaw, sir, sa imong kurso, pila imong edad? I was already 28. Proud nga 28 year old, no? Nga wala ginabali. Numero lang na yung edad, di ba? Hambal nila. And it's never too late Hindi man. to acquire education. Okay. So, pila ka years ikaw nga nag-teach, sir, before ikaw nag-settle down, before ikaw nga nagpakasal? I taught for 33 years. All in all? Oo. Pero bago ka nagpakasal, pila ka tuig ka na nga teacher? Bago ka nag-marry, bago ka nagpakasal, bago ka nag-settle down, pila ka tuig ka na nga nag-teach? I started teaching in 1972, 73, 74, 75. By 1976, I got married. Kumusta man, sir? Ang inyo nga pagpangabuhi. Si Mrs. mo, teacher man? Oo. And Parehas ka mo. I encourage my wife to pursue her MA. And she retired. She retired Principal 4. So siya yung gali ang Principal 4, hindi ikaw. Ikaw naman niya, sir, ano ang pinakamataas nga pwesto nga imo nga napungkuan bilang isa ka teacher? Ang akon pisto nga pinakamataas, bali, actually, hindi na iya kon. Hindi na iya daw sila nag-UIC lang ko. Pero nga ang nanamihan ko yung obra rin, mag-teach. Love na love mo. I enjoyed teaching. At this age, nagbalik pa ko to yan sa eskwelahan, nagsadila ako nag-retire. Kanta pa ko to, bisita ko sa mga estudyante ko nga mga maestro na mga maestra, na ayaw po ko nila, na sir, tadlo ibig sa kabataan naman. Kaya tadlo po ko sa mga ulihing tubo, yung mga first year, tadlo po ko ito, kaya kanta po ko ito. Namihan, yung tadlo. Okay. So, pila ka bilog ang imong kabataan, sir? Akan, 4. Paano mo naman sila gin-encourage? This time, no, nag-promise ka before nga hindi kaluyag sang pigado nga pagpangabuhi or mabudlay nga pagpangabuhi, binlod ang kaunon, and ang imo nga mga parents daw hindi sila suportado sa inyo para nga paeskwelahon ka mo, pero ikaw yan nagpaninguha ikaw. So sang nangin isa na ikaw kaamay kag ang imo nga mga kabataan, paano naman paano mo naman sila gin-encourage para nga mangin determinado man sila sa ilang pag-eskwela? Ang actually ang duwa ko kabaye, ang una, ang subang ko ikadua, puro nag-graduate sa UP. Okay. Number ko. Ang ikadua, bali si Man. Kag ang katapusan, ang agot, tourism. So sa ilang pag-eskwela, suportado nyo ginaya sila nga duha ni Mrs. niyo, sir? Oo, kay ang eskwelahan sa nga wala man na problema sa eskwelahan da. Kay may may scholarship lang ginatagla. Pero ang ako niya ikadua kag ang agot, ko ang ginaya educational plan. Okay. Paano mo sila, sir, gin-encourage or gin-motivate para nga magtutom man sila sa ilang pag-eskwela? Are actually ang pag isa siguro gid man siguro nga nagahalin sa amin nga duwa ni misis ko nga mga sunod sa ulo nga mga abtik ulo kabataan ko hinday. Ang tatlo ko ang lalaki. Special science naman. Okay. Graduate sa special science. Tinag-eskwela siya sa private school. Pero nagkuha siya sa electronic computer engineering. Okay. After semester, nagplapit siya sa akon. Amalya, Dad,
Napuway ko. Nga, niya board ko. Galing ko siya mo, sige puway. Yan puway siya. But before the opening of classes nga, bali na tani, second year na sa tani, nagmangkot ko siya. Lingkot ko, ano plano mo? Nya, manotikal ko di. Okay, isling ko. Tapuson mo Nya o di. Natapos siya hindi. Okay. Galing kay sang ulihi wala agad porsyo. Tungod kay sang 2011, he was already second mate. Okay. Nakapangasawa na gani siya. Second mate na siya. Karon napatay si mami nila. So napatay si mami nila, ang iya asawa, nag-ayo siya. Nganoy, ayo ko tani si mo, hindi ka na lang magbalik sa barko. Nyopdan mo itong kabataan, kaya ang iya asawa, hindi, doktora. Hindi man karapal sa bata nila, 3 kabilog. Okay. Pero nanaog siya. Second mate, nanaog siya. Dako, tani ang kunisipon, dako ang income na niya eh. Okay. Pero may nagbulos niya compensation, hindi. Kaya ang iaugangan nga bayi, baligin paboran siya. Tungod sila niya hindi ka nas niya magsakay, wala ka nakuhaan income. Hatag ko simos niya ang 2 ka units na sang boarding house. Ikaw da income. Ikaw attender, tanan gasto. Ikaw gasto, imo man ang income. Ate okay na siya. Ang away ko magalimang sa imo, ang suwang ko ya, ato sa China. Okay. Ato sa China siya. Dason, ang agot, ato man sa China. So, duwa ang sa China, isa ang ari di, may isa pa. Ari man Ang isa ya, ari subong sa, diri sa Registry of Deeds. I see. So, mga, established na kid, ang mga kabataan, tanan sila, may mga pamilya na. Oo. Pila na kabilog aton nga apo? Bali, pulo. Wow, enjoying ang imong mga apo, Ma'am Indonila, pa nga, Superintendent of City School sa muna, nga very prolific ba? Sir, ano nga klase ng pangabuhi sa to ang imong ginahandom? Atong hindi ka pa graduado, atong naga-houseboy ka, naga-luto ka, naga-tinda ka puto, sa amo to nga mga tinion? Okay lang away. Ang tali hagap ako gabog tao. Galuto ko kapag kaon kay do. Siya mo yung nagaluto sa pagkaon sa akon mga apo da. Siya na. Dason ako yaga pero kan may ano ko mo. May ginasagod ko yung ido. May manok. May duha pa ko gari kabilog nga bao. Sir, balikan ko lang ang question ko sa imo ha. Sang una, ano nga klase sang pangabuhi ang imo ginahandom? Atong hindi ka pa established, atong hindi ka pa teacher. Philosophy in life ko dahil nasulat ko na. Sang dumduman ko, nagpamahaw kami ni misis ko. Mangkot sa sakon. Tis niya, imo, philosophy in life. Nasulat ko sa table napkin, sulat ko. To make my life better than the life given to me by my parents, by my father. Okay. So, a much improved life, no? Sang sa ara ka pa sa poder, sang imong mga ginikanan, kagluyag mo, no? Nga lainon ang dalagan sang imong pagpangabuhi. Okay. Tinalabot mo gid, sir, di ba? So, bilang isa ka educator, ano ang duyag mong ibilin sa aton nga mga teachers kag sa mga students alike? Like, paano ikaw, sir, as a teacher? Paano ikaw nga mag-motivate sa imong mga estudyante? Ang isa gid nga maano ko ya sa ila, do not lie to your students. Hindi ka magbutig sa imong mga estudyante. Hindi ka magsiling sa ila nga palangga mo sila. Pero hindi mo sila palangga. Kaya gina-failure mo. So? If you love them, help them. So wala kaya gahatag failure nga grade? May ara ako gina-failure.
tungod kay bisan paano mo bala nga himuon mo ang tanan, siya mismo yang nagahimo sang butang man niya nga maka kuan sa imo nga hindi mo nalang sang papasaran mo na ya. So, in short, wala yung mismo ginabuligan ang iyang kaugalingon. Nabuligan mo siya, hindi wala siya gabulig siya kaugalingon. I see. Tinambal ko na gani sa ila. You always remember that God help those who help themselves. Correct. Kung hindi kaya siya mabulig siya mo kaugalingon, expect kaya nga si Lord pumabulig siya mo, hindi na pwede. Nasa Diyos ang awa, nasa tao ang amo awa. gina. I see. So, amo ginaiagaling imo yung daw ginbilin mo gid, ginpamuklat mo gid sa ila, no? Buligan mo sila, pero dapat buligan man nila ang ilang kaugalingon. Correct din na iya. So, bilang isa ka 82 anyos, subong sir, ano ang mga activities kag kalingawan mo? Aside sa pagsulat sa KLP? Ano ka, ga-running ka pa, ga-jogging ka pa? Kung may nagapangayad sa akon, gampang pa chess. Uy, nami na. Kaya at least, nagapa-sharpen sa imong mind, sa imong brain. Inday, isa pa gid nga mapadayaw ko, sang dito na ako ginasen sa extension school. May time ganyan nga wala klase ang mga kalabaran, mga laki. Inaano ko sila, mangkot ko sila, kabalo sila mag-chess. Hindi sila kabalo. Tingkat na gindalaan ko sila sa chessboard. Itadluan ko sila sa basic. May isa ka tigulang nga nakita yang ginahimo ko. Nagambal siya. Yan, ano niyang ginahimo ni Sir Erning sa kabatana, tudlo. Huwag ginipulos Huwag sa kabalo, Inday. Ang may pila ako ka estudyante nga gintudloan nga nag-champion dire sa iyasang contest dire sang chess dire sa Bumbo. Gali. Husto gid man, no? Kay may mga trainers kita, di ba? Oo. So kaagi ka nga naka-train ikaw. Sang champion gid ya. May aragid ko yan, may ara ko yan nga siguro kung wala nagmasakit. Siguro international subong. Wow. I am sure nga super happy ikaw no para sa bata na ito. Gani. So, sir, alas 11 kagatulog, alas 4 kagabugtaw, abiso gidi kami ano ang imo routine, ano ang imong activities, ang imong ang usual nga mga activities. Kung aga, pagbugtaw ko, minsan di pwede ko kainom kape. Galuto na ko na pagkaon sa ido. Ikaw galuto? Para uli nga. Para di lang panla sa guwa sang balay. Okay, dito tapos? sa guwa sang balay. So, pakaon ko sang mga manok. Kaga... Doon ka bilog ba? May bao ka. Kalingawan mo na lang na yan. Ang manok ko dahil nakapaagi ko na nga nagsagod ko sobrang sa gatos. Wow, Bisaya? Bisaya. The English? Tultulan sa tao. Joke. Okay. Tultulan sa tao kung gusto nila magkaon manok na Bisaya, kadtulan siya. So ikaw gali ha? Hilig mo lang na iya, sir? Hilig mo lang na iya? And until now, you're still doing that? Okay. Kung may okasyon kung kaysa, wala mo kong gakuan. Pangatag mo, ipag-birthday niyo to, kung ano daw. Okay. So mayo man, sir, no? Nga naisipan mo man, nga i-include man ang KLP sa imo nga daily activities, nga nagapamati ka, nagasulat ka. Hindi ganyan madula. Yung KLP kay halim pa yasang timpo ni T.I. Adeline. Niya, T.I. Evelyn. Nagapamati na kami sa muna. And subong nag-share ka na gid sa imong mga istorya. Sige. So, continue doing that and I'm sure may mga neighborhood ikaw, may mga friends ikaw, kag may mga paryente ikaw, no? Pwede mo man sila ma-encourage siguro, sir, no? Nga ma-share man sila sa ilang istorya diri. And who knows, one day, sila naman ang mapungko dira, kag sila na naman ang ako nang interviewon, kit sila naman ang aton nga winner. Sir, Lolo Erning, thank you so much, kids, sa iyong mga pagkari diri sa amon. Labay man ako, day. Kag ina mo ginatag ko tula sa imo tane. Kaya ang toyo ko tane, nga kung mabasa mo to, makapayo man to kay Lola ang pareng. Sige, basahon ko next week.
Giminsanar ko to siya. Oh, sige. Lola pa rin may something. Di siya para sa imo. Lolo Dimsyo. Okay. Sige So may i-look forward kita next week. Sige. Tsempuhan ko gid. Kagbasahon ko gid ato. So, Pag gusto na ito, pagkita ito, may gin-upload ko dito, nga istorya, nga parte sa pag-inabyan ay, pag-amigo ay. Okay, sige. Noted. So, salamat gid, sir, sa liwat. Thank you so much. Kag may kuhaon ikaw nga premyo mo, 1,000 pesos in cash, courtesy sang kahapon lamang program. Diri sa Riway FM, Bombo Radio, Iloilo. May liyag ka pa ibilin sa aton nga mga tagpalamati. May liyag ka ibilin. Inspiration. Sa tanan nga, kung halos pala sa tanan nga mga malasakop, kag mga mga avid fans ni Inday Jean. Continue listening to kahapon lamang. You can enjoy and relax. Alright. And share your stories. Alright. Thank you so much, Gid. And there you have it, mga kabombo. Ang ating nga winner, si Lolo Erning at 82. Ha? Super cool and energetic pagidya. Kag sigiha lang, sir, ang imo nga pag-chess. Pag-place ang chess. And who knows, basi kung may tiyempo ka pa, mga bata na sa palibot nimo, kita mo wala sila sang mga ginapang obrada, pang tipuna, kag pang tudoi nga maghampang sang chess. Maraming salamat sa liwat. Ang ating nga winner, si Lolo Erning. And in just a little while, ang ato nga announcements, ang ato naman panibago nga winner para sa siningang semana. Please stay there. Magapanubalik ang kahapon lamang program with Tita Regine pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Atensyon sa mga mahilig magamit ng aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa magginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag na pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords,
Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sa ngasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatian. Tanga announce ang ating winner, mga kabombo. Yes, Lolo Erning, okay na kita nga duwa. Pwede ka nakakadto dito if you like. Well, anyway, sa tanatanan ng mga letter senders naton, ang akong gid nga pagpasalamat sa inyo nga mga gina-share nga mga istorya diri sa kahapon lamang program. And I'm looking forward, no? Nga maka-istorya ko kamo diri, makapungko kamo diri sa ginpungkuan man ni Lolo Erning. That means, no? Nga mangin winner ko man kamo diri sa kahapon lamang program. Mag-enjoy kita sa aton nga pag-inistoryahanay. And so I thank each and everyone sa aton dira nga mga letter senders, and just keep on sharing and sending beautiful stories diri sa KLP. And sa mga nag-join sa aton everyday, Monday to Saturday, ang akon mga pagpasalamat sa inyo, I just hope, nga hindi lang gid kamo mag-remain nga mga listeners lang gid. Nga dapat maka-level up kamo as letter senders diri sa kahapon lamang program. So pabuton ko gid, if you have anything to share diri sa KLP, feel free nga i-email ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or pwede man nga isulat and then ipadala sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. And now it's time to announce ang aton nga winner. Kaya siya naman ang aton nga pag-interviewon next Saturday. Congratulations sa aton nga winner to win also 1,000 pesos nga cash kaangay sang gindaog man diri ni Lolo Erning. Wise ang liwan ang ating winner para sa singing nga simana, si Neni sang Western Samar. Sa liwat, congratulations, Neni sang Western Samar. And with that, mga kabombo, nagpasalamat kita ko sa inyo tanan-tanan. Let's have a one day off, and then balikay naman kita ha sa Lunes, and may assignment ka mo ha, ang inyo dira nga mga istorya ipadalagid. Maraming salamat sa inyo tanan sa gihapon ninyo alagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Balikay kita on Monday. Good afternoon and God bless.